Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombohanay sa udto sa New FM, Bombo Radyo Iloilo. Flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Agosto 9, Martes kita karon sining adlaw. Sa aton sining mga kabomboy nyo na saksihan a while ago ang pagdala na sa pinakauli sining palahuyan ni former President Fidel Valdez Ramos sa libigan ng mga bayani dito iya sa may Taguig City. Sa aton sini karon iya nga mga kabombong akon sa din ang tanan sini iya nga mga abyan ka pamilya kag subong man ara iya gani ang aton sini pinalanggang nga presidente si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagtambong man to pay his last respects para iya sa nagtaliwan nga anay presidente man sa pungsod Pilipinas. Ginhiwat man ang isa iya ka state funeral para man iya sa kay the late FVR. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon bantayan ninyo sa paray nga pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. Pagbalik ta karon mga dalakuan ng mga balita sa Bombohanay sa udto aton sini nga ginpreparar para sa inyo sini nga mga kabombo. This time i-check kanay naton ang mga latest information pagi direktamente karon sa Bombo News Center. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ng Martes, Agosto 9, 2022, sa ulo ng ating mga balita. State funeral iginawad sa paglilibing sa abo ni dating Pangulong Ramos sa libingan ng mga bayani. Samantala naman, ang Pangulong Bongbong Marcos ay personal naman na dumalo sa libing. Siya mismo ang nag-abot ng watawat ng Pilipinas kay dating First Lady Ming Ramos. Si Pope Francis naman nagpahayag ng kanyang pakikiramay sa sambayanang Pilipino sa pagkamatay ni dating President FVR. Samantala, sa iba pa natin mga headlines, ang PNP Chief na si General Azurin nagpatupad ng malawakang balasahan sa hani naman ng Philippine National Police. Si COMELEC Chairman Garcia naman humiling sa Kongreso na i-define ang vote buying kaugnay sa mga proposal na ikonsidera itong heinous crime. At sa ating police report, driver at konduktor ng isang pampaserong bus patay, abot sa 20 namang pasero ang sugatan matapos ang nangyaring banggaan ng bus at nakaparadang truck. Pagbabalik ng Cebu, dancing inmates at pag-turnover sa passbook ng mga ito nakatakdang isagawa ngayong Biyernes. Pasigarbo sa Sugbo o Festival of All Festivals at iba pang aktibidad inaabangan. Samantala naman sa international news naman, bahay ni dating US President Donald Trump doon sa Florida abay ni raid ng mga FBI agents. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, bago mag-alas 12 nitong tanghali, inatid na sa kanyang huling hantungan si dating Pangulong Fidel Ramos. Dito iginawad ng gobyerno ng Pilipinas ang state funeral sa paglilibing sa abo ng dating Pangulong Ramos doon sa libingan ng mga bayani. Una rito, pasado alas 10 ng umaga kanina, nang tumulak ang convoy doon po naman sa Heritage Park doon sa Taguig City. Dito ginawaran din ng mga military honors ng Armed Forces of the Philippines at ng PNP ang dating Pangulo. Samantala, agaw atensyon din naman ang mismong pagdalo ng personal ng Pangulong Bongbong Marcos doon mismo sa libingan ng mga bayani. Mismong ang Pangulong Marcos pa
ang nag-abot ng watawat ng Pilipinas kay dating First Lady Ming Ramos mula naman sa kay EFP Chief of Staff Bob Bacaro. Mamaya abangan pang ating mga recap kung po naman sa katatapos lamang na libing ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Samantala, nagpahayag ng kanyang taus-pusong pakikiramay si Pope Francis sa sambayan ng Pilipino sa pagkamatay ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Ang mensahe ng Santo Papa ay ipinasa ng tanggapan ng Apostolic Nuncio sa Catholic Bishop Conference of the Philippines ngayong araw. Ang liham ay nilagdaan naman ni Monsignor Alessio Derio, kalihim ng Apostolic Nunciator. Si Ramos ay namatay nga noong July 31 at ngayong araw ay inilibing ito sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Samantala naman, mamaya babalikan natin dyan po naman sa may bahagi ng Taguig City ang katatapos lamang na paglilibing kay dating Pangulong Fidel Ramos kung saan ay marami ring mga opisyal ang dumalo, membro ng Diplomatic Corps at gina rin yung mga supporters, lalo na yung kanyang malalapit na pamilya na nagpaabot din ng pasasalamat sa nakiramay sa nakilipas naman na ilang araw. Samantala naman, isang linggo matapos mapo sa pwesto, agad nagpatupad ng kanyang malawakang balasahan ang bagong hepe naman ng Philippine National Police na si Police General Rodolfo Azurin Jr. Aabot sa 30 matatas na opisyal ang sakop sa reshuffle. Kasama na dito yung miyembro ng command group na tinatawag. Bate naman ito sa order sa Personnel Records and Management doon sa Campo Crame. Si PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Rodel Sermonia ay nilipat bilang commander na ng Area Police Command doon sa Visayas. Papalit naman sa kanya si Lieutenant General Chiquito Malayo na siya ng Chief of Directorial Staff, habang si PNP Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ay nilipat na bilang commander ng Area Police Command doon sa Western Mindanao. Kung malala, itong si Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang ginawang Chief of PNP Chief ng dating Pangulong Duterte. Pero ngayon ay pumili naman ng kanyang sariling PNP Chief ang Pangulong Marcos sa katauhan nga dito kay General Azurin. Samantala, papalit naman dito kay General Danao sa kanya si Major Benjamin Donlao Santos na siya na ngayong Directorate for Controllership. Samantala, papalit naman kay General Malayo sa Chief Directorial Staff si Police Major General Arthur Bisnar na nanggaling naman sa Directorate for Human Resource and Development. Itinalaga naman si Police Brigadier General Jonel Istomo na siya ngayon na magiging acting regional director ng NCRPO. Habang si Major General Felipe Natividad ay nilipat na acting commander ng Area Police Command ng Northern Luzon. Balikan natin dyan sa may bahagi ng Fort Bonifacio sa Taguig City sa katatapos lamang na iginawad na state burial. Ako naman ay kay dating Pangulong Fidel Ramos. Bombo Raymond, kumusta kayo dyan sa lugar mo, Bombo Raymond? Ito, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Inatak ko lang ito, mabilisan lamang Nako, ito. sige. Ang bagong binyag. Oh, bagong talaga na AFP Chief of Staff na na-cover ko nung siya ay Lieutenant Colonel pa lamang sa PIO ng AFP. Kaya ngayon, siya na yung AFP Chief, hindi na lamang pang PIO to, ha. Si General Bob Bacaro. Welcome sa Bombo Radio, General Bacaro, sir. Well, isang magandang umaga sa ating lahat, lalo sa ating makasamaang si Elmar at si Dennis. Una, General, kanina, nakasanayan kasi dati, no, ang Commander-in-Chief ay, o kaya yung AFP Chief, ang nag-turn over ng watawat sa, kumbaga, na ulila o balo ng binilibing dito. Pero this time, mismong si BBM, si Pangulong Marcos, yung nag-turn over. So, ano nang reaksyon nyo? Parang normal ba yun, General Bacaro, sir? Well, yung pagbibigay ng ating Pangulo ng watawat sa mga naiwan ng dating Pangulong President Ramos ay pagpapatunay lamang kung anong klaseng presidente ang meron tayo. And napakaganda. And he being the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines ay pwedeng magbigay ng watawat dun sa naulila ng ating Pangulong. Eto, mailihis lang ako. Ngayon, kayo na at the helm, ika nga, General Bob. So, anong pakiramdam nyo? Did you expect this? Porque Ilocano si Apo BBM. Did you expect na kayo o kaya behind
behind ay hindi nakala na kayo ang pipiliin niya na maging AFP Chief General? Well, actually, during the past few weeks before the announcement, I was on retirement mode, and of course, nakakabigla. And it is a napakagandang o napakalaking utang ko sa ating Pangulo na ako ay mabigyan pa ng pagkakataon na makapagsilbihin pa sa ating bayan bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ito ay isang malaking challenge para sa akin at para sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas. So kayo ay naabutan ng batas na meron na kayong fixed term na 3 years, General? Yes, ako ay nakasama doon sa bagong batas na maaaring manatili sa sandatahang lakas ng Pilipinas sa loob ng 3 taon. Okay, alam ko nagmamadali ka, dardaras ka po. Ito na lang siguro, what do we expect from a Bacaro leadership sa AFP? Nasubaybayan ko lahat ng, alam mo na yun, General, nung tayo ay nagkakasama-kasama pa, palipat-lipat. So what do we expect now from a Bacaro leadership sa AFP? Well, ang sigurong maasahan ng ating mga kababayan sa liderato ko bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines is una, pag-iigtingin namin ang aming mga misyon, particularly in ending insurgency. You will see later on that there will be an increase in the operational tempo. Ito ay matagal na nating pangako na hindi lamang sa dating Pangulo but sa ating kasalukuyang Pangulo at sa ating mga kababayan. We will try our very best to end the insurgency in the coming days. Ang alam ko, sa insurgency, malapit sa puso mo dahil ano ulit yung award mo, General? Ikaw na magsabi? Nung ako'y tinyente, I was very lucky that I was given the Medal for Valor. Yan. Mga kaibigan, mga kabombo, sa mga hindi nakakalamihan, yung katabi ko ngayon dito ay Medal of Valor. Hindi basta-basta ito, hindi ito napupulot sa ilalim ng punong mangga na award. Ika nga, pinaghirapan to, buwis buhay. So siya na ngayon at the helm ang ating matagal na kaibigan sa Bombo Radio, si General Bob Bacaro. Maraming salamat, General, at ay sinabi salute. At muli, sa susunod, ikaw na yung AFP Chief, dati PIO Chief spokesperson. Ngayon, ikaw na yung babantayan na namin. Yes, yes. And again, maraming salamat sa patuloy na suporta na ibinibigay nyo sa sandatahang lakas ng Pilipinas at makakaasa kayo na ito ay babawian namin ng mas matapat at mas maigting na serbisyo. Thank you. Sige po, Agbyag. Ayan, mga kaibigan, si General Bob Bacaro, yung ating kumbaga, bagong binyag na ating nakasama live at fresh na fresh sa kanyang pagiging ika nga, malapit na yung kanyang ika-4 na estrelya. Kulang na lamang yung CA confirmation. Bombo Elmar? Bombo Raymond, parang sa pagkakalam ko ito yung unang interview kay General Bacaro, mula na siyang maupo. Kahapon lamang pala siya na ma-turn over ng chains of command ng Pangulong Marcos. So talaga naman parang long time no hear kayo kay General Bacaro. Just imagine yung kanyang stepping stone from Camp Aguinaldo at yun siyang PNP chief na, Bombo Raymond. So tama-tama yung natanong mo kanina, So maraming natuwa at parang talagang kakaiba yung imbis na siya mag-turn over ng folded Philippine flag, si Pangulong Marcos sasabihin niya, Bombo Raymond. So tama yung yung sinabi niya. Oo. Na mismong commander-in-chief na nila, hindi siya na bilang AFP. So talagang yun na daw yung highest respect ika nga na kumbaga ginawa ng isang sitting president, commander-in-chief para siya na mismo yung mag-turn over ng watawat ng Pilipinas, Bombo Elmar. So tama ka dyan, kahapon lamang siya nag-upo, nagsimula bilang AFP Chief of Staff, si General Bob Bacaro na hindi basta-basta ika nga Valor Awardee, Medal of Valor Awardee dito. Sinila natin, bantayan natin kung ano magiging performance niya sa 3 years dahil may fixed term na siyang 3 taon, Bombo Elmar. Kasi balikan ko yung turnover kasi parang poignant moment at saka emotional moment. Yung ibinigay mismo na detalye, programa ng Pamilya Ramos, ang mag-turn over ng national flag ay si General Bacaro. Pero yun nga ang nangyari kanina na talagang kakaiba. Sabi nga dito, yung protocol na yan, sabi nga mas mahigit pa yung naging simbolismo kanina, Bombo Raymond. So sa ngayon, Bombo Raymond, sa mga oras na to, ano pa ang mga aktibidades dyan ng pamilya ng yumaong dating Pangulong FBR, Bombo Raymond?
Eto, ano na lang, photo opportunity, Bombo Elmar. Ongoing kanina, yung photo opportunity nung hinatak ko mabilisan si General Bob Bacaro. So hanggang ngayon, yung mga siguro nakasabayan nito, mga veterano to sa Vietnam War, saka sa iba pang mga giyera, yung mga nagpipictura, naiwan na lamang dito. Yung first family, ika nga, dating First Lady Ming Ramos, ay nakaalis na, Bombo Elmar. At ito na lamang, may mga kundi mga picture na lang dito sa huling hantungan sa puntod ni FBR, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Maraming salamat at job well done din dyan sa ating ginawang pag-antabay nyo dyan sa ginawang special coverage ng Bombo Radio dyan sa may libingan ng mga bayani, Bombo Raymond. That's right, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sabi nga ni FBR, basta sama-sama, kayang-kaya ng Bombo Radyo yan. Live mula sa libingan ng mga bayani, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, hiniling ni Commission on Elections Chairman George Garcia sa Kongreso na tahasang tukuyin ang vote buying kasunod ng paghahain ng panukalang batas na naglalayong ideklara ang pagkakasala sa halalan bilang isang heinous crime. Ayon kay Garcia, ito ang nakikita niyang mas epektibo na penalty na ipapataw sa mga mamimili ng boto o vote buying. Ipinaliwanag pa ni Garcia na ang Omnibus Election Code na pinagtibay noong 1985 ay maring hindi na maging epektibo sa pagpaparusa sa mga bagong paraan ng pagbili ng boto. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa pagbili ng boto, sinabi ni Garcia na matutugunan ng Kongreso ang mga loopholes ng umiiral na batas. Magugunit ang sina Malasakit at Bayanihan Party List Representative Anthony Goles ay naghain niya ng panukalang batas na nagdideklara ng vote buying bilang isang karumal-dumal na krimen. Sa ilalim niya ng House Bill 1709, ang vote buying ay binibigyang kahulugan bilang pagbibigay at pag-aalok ng pera o anumang bagay na may halaga, kabilang ang pangako ng trabaho sa anumang opisina at pagbibigay ng pribado pampublikong kontrata kapalit ng mga boto sa panahon ng halalan. Ang mga vote buyer at partidong pampolitika na mapapatunayang nagkasala sa pagbili ng boto ay maaring maharap sa 20 hanggang 40 taong pagkakakulong, multa na mas mababa sa 5 million pesos at perpetual disqualification mula sa paghawak ng pampublikong tungkulin sa ilalim niya ng panukalang batas. Samantala naman sa ibang balita, naglabas na ang Department of Budget and Management of DBM ng isa pang katumbas na 2 billion pesos para sa mga pamilya at individual na nasa crisis situation. Ang Special Allotment Release Order o SARO para ilabas naman sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ay naprubahan ni Budget Secretary Amina Pangandaman nitong nakalipas na araw. Inihayag po ni Secretary Amina na maganda ang timing ng karagdagang pondong ito. Ito ang kanilang magiging ambag sa DSWD para makapagbigay pa ng tulong at proteksyon sa mga pamilyang nangangailangan. Ang pondo ay magpapalakas pa sa DSWD Assistance to Individual in Crisis Situation na nag-aalok ng tulong pinansyal para sa transportasyon, yung medical, yung burol, para naman sa pagkain at iba pang mga serbisyong susuporta para sa mga pamilya o individual. As of June 20, yung programa ng Assistance to Individuals in Crisis Situation ay nagsilbi na ng may gitna sa 1.5 milyon nating kababayan o lumampas na sa 1.4 milyon na target nito. Higit pang mga benepisaryo na may kabuang maghit kalahating milyon ang inasahan para naman sa natitirang bahagi naman ng taong 2020. Sa dagdag pang mga balita naman, ipinag-utos ng Department of the Interior Local Government sa mga local government units na magsika pa sa paghikayat sa kanilang mga nasasakupan na magparehistro na nga sa National ID. Inihayag ni DILG Secretary Benhur Abalos na muli silang nananawagan sa mga LGU, lalo na sa mga barangay, na iabot ang kanilang buong suporta kaya Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Philippine Statistics Authority
sa kampanya yan ng National ID. Pinayuhan ni Abalos ang mga barangay captain na magpakalat ng mga printed at electronic materials, gumawa ng roving announcement at magbahagi naman ng updates mula sa opisyal na Philippine Identification System. Ayon pa sa DILG, 75.3% o 69.2 million lamang sa 92 milyong target na nagparehistro ang nakasign up yan para sa PhilSys. Batay sa datos mula sa PSA noong July 1. Ginawa ng DILG ang panawagan alinsunod na rin sa pangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang unang State of the Nation address noong July na pabilisin nito ang paghahatid o delivery ng halos 50 milyong ID sa pagtatapos yan ng taong 2022. Noong July, sinabi ng Philippine Postal Corporation na nag-oorganisa ito ng mga plaza type na pamamahagi ng mga national ID na nabigong matanggap ng mga may-ari sa panahon ng delivery. Samantala, kaugnay pa rin ang katatapos lamang na paghatid sa lingantungan sa labi at na rin itong abo ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Balikan natin si Bombo Marlene Padiernos. So, kumusta ngayon dyan, Bombo Marlene sa Taguig City? Sa labas ay mismo ng libingan ng mga bayani at kung makikita niyo dito sa aking likuran, nakahanay itong mga kinatawan ng Philippine National Police para magbigay naman ng seguridad, tiyakin yung kaligtasan ng mga VIP at iba pang individual na dumalo nga doon sa naging seremonya ng paglilibing at maghatid sa huling hantungan kay former President Fidel Ramos. Pero Bombo Elmar, Bombo Jane, bago kayo magtungo dito, ay nag-ikot-ikot kami dito sa bahagi ng Taguig, malapit dito sa mismong libingan ng mga bayani. At dito may mga nakausap kami, tinanong namin sila kung ano-ano ba yung kanilang mga naaalala pag naririnig nila yung pangalan ni dating Pangulong Fidel Ramos. So yun, nabanggit nila na yung maganda nga naging pamamalakad ni dating Pangulong Ramos at gayon din yung naging pagbabago ng ekonomiya sa bansa nung siya yung nanunungkulan o namumuno sa ating bansa. Kaugnay na pakinggan natin yung mga pinadala natin na mga panayam ng mga kababayan natin na dito sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Oo naman. Kahit nung general pa siya na naglalaro siya sa golf dati. Wala, di naging presidente, naging amo ko, naging ano namin. Naging tagapayong ako niya dati kung wala yung amo, yung tagapayong niya. Ngayon yung pag-tournament ng pro-am, may kasali siya, kumisa, mga ilang bisis. Kasali siya. Wala naman, mabait naman siya, wala naman tawag lang nga, tabako eh. Yun naman, wala naman kaming dyan. Wala naman na alalang maiba, kundi pag naglaro lang siya, yun lang naman. Wala naman. Mabait siya noon, okay lang yan sa amin. Palibasa amo namin. Maganda yung palamalakad niya rin. Okay, naging yung mga negosyo. Maraming business na Okay lang, kasi si Ramos naman taga-Pangasinan nga yan, PMA yan, sundalo. Kaya magaling ni President Ramos. Hindi siya nasangkot sa corruption, wala siyang corruption, wala siyang anomaly. Gaya ni Erap, di ba, na sa ONAM. Si Vice President Ramos si Vice President Estrada nasira sa sa corruption, sa weteng. Kaibigan niya si Gloria, kaya President Gloria, President Fidel Ramos, best friend silang president, sila pareho. Yan yung tinig ng ating mga nakapanayam dito sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Actually, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa totoo lang, medyo nahirapan kami na maghanap nitong mga kababayan natin na naabutan yung isang panunungkulan ni dating Pangulong Ramos nung siya ay naging presidente ng Pilipinas. Dahil alam naman natin lahat na ilang taon na yung nakalipas, maraming taon na yung nakalipas, mga around 1990s pa siguro, nung nanungkulan pa siya bilang presidente. So karamihan ng mga nakakausap namin dito sa lungsod ng Taguig ay kung hindi man naabutan si Presidente Ramos, bata pa lang sila, baby pa lamang sila nung nanungkulan si FBR bilang Pangulo ng ating bansa, Bombo Elmar, Bombo Jane. Alright, maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Bale ngayon, Bombo Elmar, kung makikita na sa likuran, nagpapatuloy pa rin yung paglabas itong mga sasakyan, itong mga individual na dumalo nga, nakilahok doon sa nasabing pagtitikpon kanina sa paghatid sa huling hantungan ni dating Pangulong FBR. At live mula dito sa libingan ng mga bayani, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala pa rin, patuloy na lumalago daw ang manufacturing output ng bansa ng buwan ng Hunyo habang ang average capacity utilization ay tumaas din base naman sa nilabas na data ngayon ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ang volume ng production ay nagtala ng taunang paglago daw ng 2.4% nitong nakalipas na mga buwan, mas mabilis kaysa 0.10% lamang na paglago noong buwan ng Mayo, ngunit mas mabagal kaysa 438.2% naman sa surge ng parehong buwan na nakalipas na taon. Ang pinakamalaking pagtaas daw natala sa manufacturing ng machinery, mga equipment, maliban sa electrical, yung mga fabricated metal products, maliban sa makinarya at kagamitan, at mga produktong gawa sa kahoy, kawayan, lata, ratan at mga related products. Sunod naman ito ng mga tela, chemical at chemical products, yung paper at paper products, computer, electronics at yung mga optical at mga produkto ng 10.5% at yun na rin sa mga produktong pagkain. Ang pagtaas daw ay nakita din sa iba pang manufacturing at pagkukumpuni at paggayon na rin ang pagtatayo ng mga makinarya at kagamitan. Ay iba pang mga produktong mineral na hindi naman metal at iba pa. Siyam na dibisyon din ang industriya nagtala ng pagbaba kung saan pinangunahan ito ng printing and reproduction of recorded media na bumaba daw ng 25%. Lumago naman sa 7.4% ang ekonomiya ng Pilipinas sa ikalawang quarter ayon yan sa State Statistics Bureau. Kasunod dito ng binagong 8.2% gross domestic product growth rate na naipost sa unang quarter ng taon. Sinabi ng Philippine Statistics Authority na ito na ang ikalima na magkakasunod na quarter ng paglago mula nang bumagsak ang bansa sa kasagsagan ng pandemya. Noong nakaraang taon, ang rate ng paglago ng GDP ng bansa ay bumangon sa 12% matapos bagyang lumuwag ang mga paghihigpit sa COVID-19. Noong 2020 naman, naitala ang makasaysayang pagbaba ng ekonomiya sa negative 16.9% dahil maraming mga industriya at sektor ang nagsara upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Sa ngayon, inaasahan ng mga economic manager na lalago ang GDP sa pagitan ng 6.5 hanggang 7.5% sa taong ito, pababa mula 7 hanggang 8% sa gitna naman ng tumataas na inflation at mga interest rates. Samantala, kunin mo natin ang linya dyan sa may bahagi ng lalawigan ng Isabela. May nangyari pong vehicular accident doon at ilan dito yung mga sugatan at meron pa rin talang namatay. Nasa linya ang Bombo Radyo Kawayan. Nasawi ang driver at konduktor ng isang Victory Liner bus matapos na bumangga sa nakaparadang trailer truck sa Boni South, Aritao, Nueva Vizcaya. Nasugatan naman ang nasa 20 mula sa 26 na pasahero ng bus. Sa nakuhang impormasyon ng Bombo Radyo Kawayan sa Nueva Vizcaya Police Provincial Office o NVPPO, ang namatay sa ospital na tsoper ng bus ay si Armando Bautista, 58 taong gulang at residente ng Pangasinan. Unang namatay matapos maipit sa harapan ng bus ang konduktor na si Clifford Adaro. Lumabas sa investigasyon ng Aritao Police Station na ang bus ay galing sa Rojas, Isabela at patungong Dagupan City nang bumangga sa trailer truck na nakaparada sa gilid ng daan sa Boni South, bayan ng Aritao. Sinabi ng isang pasahero na sinitan niya ang driver kung bakit nagpapagilid na ang bus, ngunit hindi umimik kaya hinihinala nilang inatake ito sa sakit sa puso. Nataranta ang mga pasahero nang makaamoy sila ng gasolina at sa pangambang sasabog ang bus ay binasag nila ang bintana para makalabas. Ginagamot sa Nueva Vizcaya Provincial Hospital ang mga pasaherong nagtamo ng malalang sugat habang nakalabas na ang mga nagtamo lamang ng minor injury. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo. Pagbabalik ng Cebu dancing inmates at pag-turnover sa passbook ng mga ito, nakatakdang isasagawa ngayong Biyernes ang Pasigarbo sa Sugbo Festival of All Festivals at iba pang aktibidad inaabangan. May pagulat ang Star FM Cebu. Matapos ang matagumpay na pagdiriwang sa unang linggo ng ika-453rd founding anniversary ng lalawigan ng Cebu, iba't ibang mga aktibidad pang nakahanda na dapat abangan ng lahat. Kabilang na dito ang muling pagbabalik ng dancing inmates ng Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center or CPDRC na nakatakdang isagawa ngayong Biyernes, Agosto 12. Sa araw ding iyon, ang pag-turnover ng passbook sa mga inmates na naglalayong magagamit ng mga ito sa pagsisimula ng panibagong buhay kapag nakalabas
palabas na sa kulungan. Matatandaan na unang nagkamit ng international audience ang mga inmates ng CPDRC matapos nilang itanghal ang Thriller ng yumaong pop superstar na si Michael Jackson noong 2007. Maliban dito, may isasagawa naman na international and local job fair sa darating na linggo, habang sa darating naman na Agosto 28 ay ang muling pagbabalik ng Pasigarbo sa Sugbo o ang Festival of All Festivals na lalahukan naman ng hindi bababa sa 50 contingents. Malaki pa ang impact nito sa ekonomiya ng Cebu dahil hindi lamang ito magbibigay ng libangan kundi nagsusulong din ito ng kultura ng lalawigan. Nagbibigay din ito ng kabuhayan sa maraming sektor tulad ng mga artista, designer at choreographers. We are providing them jobs. We are providing them the opportunity to earn. Again, after such a drought of 2 years. So I hope that those that think that this is just, some frivolous activity, think about the many Cebuanos that are now being benefited by it because the subsidy that we have given to each of our LGUs, this is now being spent in the town itself. Bahagi ng payag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inamin nga ni dating US President Donald Trump na ang kanyang tirahan sa Mar-a-Lago sa Florida ay ni-raid ng mga FBI agents. Tinawag niya ang nasabing hakbang bilang act of prosecutorial misconduct. Sa inilabas niyang payag, sinabi ng dating Pangulo ng Amerika na ito na ang madilim na panahon para sa kanilang bansa dahil ang kanyang magandang tahanan na Mar-a-Lago sa Palm Beach, Florida ay kasalukuyang nasa ilalim ng pagkubkob, pananalakay at inuokupahan pa ng malaking grupo ng mga FBI agents. Anya, ito ay maling pag-uugali sa pag-uusig ang pag-armas ng sistema ng katarungan at isang pang-atake ng mga radical left Democrats na ayaw siyang patakbuhin bilang Pangulo sa taong 2024. Sa ngayon, hindi pa kinumpirma ng FBI ang ginawang search operation at si Trump ay nasa gitna ngayon ng maraming investigasyon. Magugunitang iniimbestigahan nga ng US Department of Justice ang nangyaring pag-atake noong January 6 sa Kapitolyo ng Amerika mula yan sa mga supporters ni Trump. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula rito sa Bombo News Center Makati at balikan lamang natin ang mga headlines. State funeral iginawad sa paglilibing sa abo ni dating Pangulong Ramos sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Samantala naman, Pangulong Bongbong Marcos Jr. personal na dumalo rin sa libing na siya mismo ang nag-abot ng watawat ng Pilipinas kay dating First Lady Ming Ramos. Si Pope Francis naman nagpahayag ng kanyang pakikiramay sa sambayanang Pilipino sa pagkamatay ni dating President Fidel V. Ramos. Samantala pa rin ang PNP Chief General Azurin abay nagpatupad ng malawakang balasahan ngayon sa hanay ng pulisya. Si COMELEC Chairman Garcia naman kumiling sa Kongreso na i-define ang vote buying kaugnay sa mga proposal na ikonsidera itong heinous crime. Driver naman at konduktor ng isang pampasaherong bus patay. Abot sa 20 naman pasahero sugatan matapos mabangga ng bus ang nakaparadang trailer truck doon sa may bahagi ng Luzon. Pagbabalik ng Cebu dancing inmates at pag-turnover sa passbook ng mga ito nakatakdang isasagawa ngayong Biyernes, Pasigarbo sa Sugbo Festival of All Festivals at iba pang aktibidad inaabangan. Sa international news naman, abay yung bahay ni dating US President Donald Trump doon sa Florida ni-raid ng mga FBI agents. At live via satellite, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon tutukan naton karon. Madalakuan kag mga nagapanguna sining mga balita, mga mainit nga mga impormasyon diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Bombo Radyo Iloilo. Now, istoryahan naton diri banwa ining ginapanigayon karon iyang crime prevention drive
sa Iloilo City Police Office. Ining pagkandak nila sa saturation drive sa mga lugar nga kung saan masami ginaluntaran sa krimen, pagpatigayon iya sa frisking or pagpang-rikisa. Ini kasunod man sa pila ka mga insidente nga nagklinabo diri iya sa palibot sa syudad sa Iloilo. Istoryahan ta nagkaroon sa aton sinipre nga pagpangalagan may kaupod naton diri mga opisyal sa Iloilo City Police Office. Lakip na sina diri karon sa aton iya nga palay nga pagpalayag mangin topiko man naton diri banwa ang may kantanan sa sining World Health Organization ginadayaw direng Iloilo Provincial Government sa COVID-19 response ilabi na sa pagpang-bakuna. Kay isaman karon sa mga concern diri banwa ang vaccination rollout sa probinsya sa Iloilo, pero naka-cope up sila banwa kag natigayon nga makapatigayon man sa pagpamakuna. Istoryahan taman diri sa aton sini nga pagpangalagad ining 500 pesos nga dugang balang social pension para sa mga senior citizen. Hindi anay pa sini iya mapanghatag kay may mga ginahitso pa sila diri banwa. Lakip na karon istoryahan man naton ining insidente nga natabo dito iya sa may banwa sa Kabatuan. Ang bata binuno niyang iya sini nga amay. Ano yan ang rason? Kag subong man istoryahan ta karon ginpalapot sa mga barangay kagawad sa Halandoni Estate sa Iloilo City Council ang reklamo nila batok iya sa kay punong barangay Efren na Himeyo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo nga neglect of duty. Istoryahan ta nagkaroon sa aton sinipre nga pagapalayag sa gyapon diri lamang sa Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Inyo sininasaksihan kagapon siningadlaw ang paggabaton kag subong man pag-isip sang linibo siniya nga cash siyahan, no? Ang cash prize naton sa aton sinima winners nga nagpasakop sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. 6.5 million pesos ang kabugusan siniya nga cash siyahan na prize nga iga panagtag throughout the promo. Sa aton sini nga mga kabombo may nakabaton 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth ng gift pack. 3,000 pesos or 4,000 pesos na baton man iya sa nga second prize winner naton. Kag 3,000 pesos na baton sa third prize sa winner naton. Tagsa sini sa ila may dugang sini nga 1,000 pesos nga balor sa gift pack. Ini una pa malang ini nga pamaagi sa pagdadaog kay may 3 steps kita para makaangkon iya sa linibo nga balor sa gift pack. Lakip na diri ang cash siyahan sa aton sini iya nga studio draw, sa aton sini nga online activation, kag syempre sa aton sini banwa nga market draw ukon palengke on ground event. 3 ways to win niya. Hindi nga isa lang kag ang premyo sila diri banwa. Tuman kadalagko siniya nga cash siyahan ang inadulong sa inyo sa enhanced swerte sa palengke. Enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Iban-iban siniya nga mga iban-iban siniya nga mga promo kruabe. Why maginagarik bati nga may ginawardan sila sa nga premyo. Kag ang premyo ginahatag baladayon. Ikita nyo man riyada sa promo sa Bombo Radio, wala sa hokus-pokus, wala sa fake winners. Tiding ka pa sinabi banwa sa aton sinima kabumbo, tistingan mo bilakat halindris mapa, pakantos kalyerial. Bisan ka pulo mo pa na ka 20 mo pabalik-balikon, di ka na iya makasandad, bisan na piso nga libat. Pero tikon na magpasakop kaya sa promo sa Bombo Radio, kapisan gid lamang imo siniya nga kapital. Sa aton sini nga mga kabumbo kag pag-suporta sa mga sponsor products naton, dakon tsansa nimo nga makaangkon sang ginatos, no? Ginatos o kon linibo ka pesos, no? Sa aton sini iya nga mga kabumbo.
Ang iban pagin sini nga mga impormasyon tuhoy sa enhanced swerte sa palengke, bantayan na. Oy, sa mga kabumbo naton dira nga may tiyangge bala. No, sa mga kabumbo naton dira nga may tiyangge, umpisahin nyo na dira ang pagdekorar sa inyo sini nga tiyangge. Panami-nami niya. No, sa nga dekorasyon sa nga tiyangge sa aton sini nga online activation. Ang inyo sini nga dekorasyon nga gamiton, iya man niya sponsored products man sang enhanced swerte sa palengke. Katulad ng ginamang abisang Silver Swan, San Miguel Pale Pilsen, Orocan, Life Boy, mga Yased Panyawan, Arflorete Ponshap and Jewelry. Amo sini ang sarang ninyo iya pwede magamit nga madikorar sa inyo siniya nga tiyangge. Kuhaan sa laragway o kung picturean, isend gilayon ini sa Facebook page sa Sambombo Radyo Iloilo. Inang may badge bala, may certificate, may check. Dira ninyo isend sa aton sini nga mga kabumbo. Ang may pinakadamo sang like kag react, amo ina ang magadaog. Ang dag-on sa online activation, ang first prize naton 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. May duha dayon ka consolation prize winner nga magabaton sang 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Tidin ka pa, madulod kurar ka lang na sa imo sini nga tiyangge. Mapicturan mo, padala mo sa bumbo. Hambalong mo na mga suki mo, like ka mo to kag-react sa picture kagin padala ko sa bumbo Kay kada bakal nyo dire, may libre ka mga dulce do kasubong ba na nga promosyon sa imo siniya nga sari-sari store mo. Kunti mayo, sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo, consolation prize naton, pila gani bumbo, Brenan? 2,000 ka pesos, plus 1,000 ka pesos nga balor sa nga gift pack. Iban siniya, ang consolation prize ni bumbo, amo na iya, ang pinakadako nila nga premyo. Sus Maria kagusip po. Basta yang panigurado lang ya sa promo sa Bumbo Radio, wala sa ukos-pukos, wala sa fake winners. Kita nyo man dira live sa video naton kagapon sa warning. Ginaisip ang linibo siniya nga cash prize nga ila sini nga nabaton sa pagpasakop nila sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bumbo Radio at Star FM. 40 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik ta, check ta linya sa Iloilo City Police Office. May kang tanan sa sining crime prevention na drive. Kaila sining agin na patigayon. Lakip na dire ang World Health Organization. Gin dayaw man ang pagpatigayon sa pabakuna sa probinsya sa Iloilo. Ini nga mga balita kaga impormasyon aton sa nga panumbalikan pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan.
Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, pabukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang panggiwi sini ang inkinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards Ang Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombohanay sa Udto. Diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo flagship station sang the undisputed number 1 radio network kinakadre ang Bombo Radyo Philippines. Sa aton sining mga kabombo standby kay sang nagligad sini iyang gabi nagpatigayon sang sining ginatawag nga saturation drive. Now, kag crime prevention drive man sang Iloilo City Police Office sa bahay niya sang police station number 1 kaga nagkandak sang pagpangrikisa agod nga mapabilin iya ang law and order diri sa syudad sang Iloilo o kag ma-prevent pagid anuman nga mga untoward incidents sa aton sini nga mga palamati. I-check naton ina sa aton sini pa nga pagpangalagad driman sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Amingin kaupod naton ang spokesperson at the same time ang chief
sa Police Station number 1, si Police Major. Sila may akanto sang Rines sa paghatag sa aton sang dugang sini nga mga impormasyon. Kag lakip man sini siguro may ginaduso diri karon iyang hagna nga magapatuman sang curfew sa mga minor de edad nga nagapang-idaron 17 panaog, no, kag ang mga repeat offenders ko, no, ang ila sini iyang ang pagapinahan amo ang mga ginikanan prisuhon sa aton sini nga mga taga-palamati under House Bill 1016 or the Nationwide Curfew Act nga gin-filed ni bagong henerasyon na Party List Representative Bernadette Herrera nga kung sa diinti ginadumilian ang mga minor de edad nga magsagad ka linagaw sa mga pampubliko nga lugar umpisa alas 10 sa gabi tubtob alas 5 sa kagahon. Standby kay istoryanta na dugang karon. We have on the line live via Zoom ang spokesperson sa police or Iloilo City Police Office, at the same time ang chief sa Iloilo City or sa Police Station number 1, no, si Police Major Sheila May Sangrines. Major Sangrines, ma'am, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Kag in behalf sa bilog na talatapan sang Iloilo City Police Office sa ato na mapisan kag maukod nga City Director Colonel Leo Teham Batiles, nagapalabot kita sang mayad-ayad nga Udto sa programa mo subong sa tanan nga nagaupod sa aton sa Bombo Anay sa Udto. Alright, Major Sangrines, ma'am, kumusta ang ginpatigayon sini ninyo iyang mambal naton makabigta preventive or crime prevention drive kagabi, Major Sangrines? Actually, focus to siya nga saturation drive nato na Bombo Cham kay tungod nga bilang mga isa sa mga officers diri sa ICPO, upod ginaupdan nato ng aton nga City Director sang IA Trust nga ti sa sugod pa lang, especially sa tiyempo bala nga katulugon kag ginagpahuway na sang pumuluyo. So dira dapat na strengthen, no, mapa-intensify ang police presence o kunang police visibility. Kay ti nagapati kita nga ti epektibo gid ni sa gihapon ni regardless kung sino man ang nagapungko tira nga mga literes naton, ang presensya ang kapulisan nga nagatrabaho especially sa during wee hours, amo gini ang deterrence, no, sa mga insidente nga ginabantayan naton diri sa syudad. So actually kinupdan ta lang ang aton City Director kay siya gid ini nagpanguna kagabi kag ginatutukan naton kagabi ang aton nga mga bagong assign bala diri, especially diri sa akon sa Tansa Esperanza kag dito sa bahin sa Bakhaw, mga bagong assignment dito bala kay Major Sumagaysay. Kay they are new to the place, hindi pa man ni perpekto gid ang ilang deployment dito. So kinanglan gid naton i-mentor kag itudloan, no, anong dapat nila tutukan kag anong dapat nila i-observe. May ara kita gin paupod sa ila actually nga mga organic personnel ta, pero as of this time, upon our inspection kag pag-assess naton, kinanglan pag idya i-mentor, no, kagiyahan ining mga bagong assign sa aton diri kung ano ba lang tututukan. Kaya hindi lang dapat nga siling nga daw siling ba lang tindog lang gid dira, no. May target kita nga ginabantayan kag may mga specific kita nga mga police operations nga ginaobra kag dapat obrahon. All right. So ining pag rikisa or pag-chekyar sa mga tawo, particularmente nga nagagawa sulod sa nasambit sini nga duha ka mga kabarangayan, amo tong isa sa mga gintutukan ninyo kagabi man, Major Sangrines, ma'am? Ay tama ina siya, Bombo Cham, no. Kag hindi lang man actually dira sa duha ka barangay. Ang saturation drive naton, no, gabi-gabi ina upod ang aton nga mga personnel sa mobile patrol unit ta nga sa diin na it so happen man ginapamunuan naman subong sang isa ka babayi ni Police Lieutenant Colonel Lindley T. Barrientos. So ginabakapan ining mga stations naton kag sila nagaupod sa mga saturation drive naton sa kabarangayan. Kay kinanglan tagid man buligan na nga aton nga mga barangay officials kag tanod
kay may mga ara gid man balaan nga timapasaway gid ja Bombocham, no? Kag kinanglan libuton gid ang aton ka barangayan kay ara gid sa barangay, no? Ang aton nga mga concerns actually mabalik gid kita sa gihapon sa mga kabarangayan nato. Alright. Ma'am, may mga reports kami nga nabaton nga sa diri within city proper area, dira sa area sang De Leon, Barangay Nonoy, Kauswagan, Valeria area. Do medyo masabad-sabad kuno dirang area kag masami may nagarinambol nga mga pamatanon dira, Major Sangrines. Hindi natin manigar, no? Kasi nagligad lang sa Kauswagan, may girespondehan kita dito. But eventually na ano to na refer to sa barangay kag naka-take man action ang aton barangay. Ugaling lain gid nga ara ang presensya sang aton patrol kag kapulisan nga bulig sa ila kay ti mas madasig, masulbar kag madisayran no ang tanan. Kapin pang isa ka bahin to sa nagligad bombot siya yara sa impluwensya sa makalubog nga inimnon nga mga may upod to sila nga minor de edad. Pero what is clear right now is hindi man ang latest nga ni nga naparespondehan naton hindi niya ang mga anay tublang nga ginabantayan tagit nga daw sakit sa ulog. Amo ni nga proactive subong ang aton nga approach kay even ang aton patrol, even kita nga kapulisan, hindi lang man makanotisyar sina nga tikon pabayan, ta may tendency gid man nga magbalalik, no? Even ang aton mga kabarangayan, nagapalabot man gid ya sa nga concern nga kung may mga disoras sa gabi bala. Hindi mo gid malikawan, may nagalinagaw pag gid man nga mga minor de edad na aton nga kabataan. Ti halos hindi man makaparan sa mga barangay officials ta nga mapostingan ang tanan nga mga pusod-putusudan sa barangay nila. Same is true sa aton man nga kapulisan. Blan mo to ginalita-lita lang man gid kita, no, halin sa una isa na sa mga major naton nga concerns nga kadasig ni nga daan sila magdalalagan. So amo na nga kung tan-awon mo ang parehas balang simultaneous kag ang nationwide ni nga curfew kung tani sa kabataan kung lang importante favorable gid tani na sa aton mga kabataan kag sa aton kabarangayan kag sa amon nga kapulisan kay ti deterrence gid nga ti at least hindi to sila makasugata sang ila maengkwentro or hindi sila matripingan kay usually amo man lang ng rason either hindi sila magintindihanay or matripingan to or matabuan nga sa pihak to nga nasumalang nila may ara to sila kilala nga na kontra, no, na may mga previous na bala nga natapos ng kinitanay. Okay, total na tandog mo naman inang nationwide curfew, Ma'am Sangrines, no, kag ikaw mismo nakapamatod kung ano ka-importante bilang former chief man sang WCPD. May House Bill karon mo nga ginaduso ining House Bill 1016 or 1016, the Nationwide Curfew Act, nga kung sa diinti sandig diri sa hagda nga ang repeat offender, no, nga minor de edad, ang jail time niya ang iya sini nga mga ginikanan ng mga pangatubang. Anong imo sini nga mahambal diri, Major Sangrines? Sa way pagid kita no nakakita sina sa nga pila ka mga provisions nga ginasuggest dira sa gina-propose nila. I think siguro tun-an man ina kay kung may ara nga sa lawayon nga kabataan, may ara man gid nga sa lawayon nga ginikanan. But we have to consider a lot of things. Kay kung lagson talang gid nga lagson ni ang mga legal nga obligations ang ginikanan, di kabalo naman kita nga hindi lang ni usually isa ang bata sa nga mag-asawa or ang bata sa isa ka panimalay. May 2, 3, 4 ina. So kung hindi tani matun-an sang maayo, may mga adverse effects man ini Bombocham kay di karon kun mapapriso mo na ang iloy or amay sa nga puluyan, ano kung nakaroon matabo sa iba niyang kabataan, sino ang magsinagot sina. So amo ina siya ang aton nang masinadira is ibalansihon lang bala kung ano ang mas makapaayo, makapromote sang best interest sang aton nga kabataan, and at the same time considering man sang stand sang aton nga mga ginikanan kay personal encounter ta may ara man nga ginikanan gid man niya nga nang matinatapon sa kabataan, no, pero galing daw hindi na gid man lang lasla ka control gid kag daw hindi na nila masarangan man ang ila kabataan because of course there are other factors nga nag-influence man, no, sang aton or sang ila kabataan. So ang nakita pa sinadira is medyo tun-an sang maayo para mabalanse gid.
Palangga taman ang mga kabataan ta, pero kita ginikanan man, kaintindig damo man ang ato nga personal nga experience sa mga ginikanan man sa mga kabataan nga ni nga na-reach out naton during curfew hours. So may mga pilaman kita ka sentimiento nga gid pang tipon. So muna nga ginatan-aw ko ginaano ko gid nga let's just be very careful nga i-consider ang tanan nga side sinidri. Kay may mga economic ni siya adverse effect ini sa pamilya. In kaso nga dira lang gid kita masyadong mag-focus. So, base economic side ito na taman kay malayta ang kakulangan sa ginikanan is because nga masyado silang nag-prioritize, nag-focus ang pangita lang sa ilang kinawala, no? Kay tungod sa kapigaduhon, and then they fail to supervise and guide sa ilang kabataan. So timbang unta, base kung may mga iban nga approach, iban nga mga pamaagi, no, para nga ma-address inang mga concerns kag problema bobo cham kay social problem ni hindi lang mere nga hambal nga kung may natabo to solbaron lang sang pulis, no, one formula, isa lang ka solusyon, but inibalaan ang diskusyon naton is makabig naton ng social problem, so kinahanglan gid i-consider naton ang mga madamo gid nga butang or factor. All right. But ining saturation drive sa nasiling mo na gani kang ginabalik-balikan ko jutay ang nagpamuno gid sinadri kag kasubong iyang amo niyang programa kag gintutukan gid in terms of crime prevention ang nagpanguna gid sinadri siyempre ang aton sini nga ICPO director gina-practice man ini sa iban sini nga mga police station, Major Sangrines, just for example dira sa Mandurriao Business District naton ang nightlife destination, Major Sangrines, ma'am. Yes, no, kada gabi gid na obligado gid kita sina nga magpatigayon sa mga saturation drive. Nagalain-lain lang gid na ang inoras bombot siyam kag ginari-adjust naton manina from time to time kay tungod nga kung kung maanda na kag ma-pattern naman sa kabataan bala nang daw ginalita-lita man lang ang aton nga mga mobile patrollers, no, ang nagaupo dira sa saturation drive naton. So ang kakatabo sina is may mga best nga simultaneously ginaubra ina kay ginatawagan na ang tanan nga mga station saturating team naton, pero may mga best nga ginari-adjust ina ang oras. Kaya kung tamaan man katemprano, wala pa man na masikop mga kabataan, igo na magwa sila, medyo curfew na kagahon na. Okay, sige. Amo ning isa man sa mga mambal naton na makahatag man sang peace of mind sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga kun sa tion sa ila katulugon ang aton sini kapulisan iadri syudad bugtaw kag nagalibot Major Sangrines. Yes, no, amo na ang aton nga mentor sa aton nga mga duty bala nati obligasyon naton ina. Kag in fact gina-strategize naman gani na ang duty scheme nga hindi man mag straight ining duty nila para nga masiguro naton nga hindi sila magpatulog-tulog. So may ang ato mismo city director kag kita nga mga station commander kag ang mga deputy sa mga istasyon, deputy chief. So actually gina-designar nga sibawon man ni sila gani sa ilang nga matagsa-tagsa ka lugar pa kundi ina sila nga na-assign. Tungod nga kinanglan nga mag-perform sila sa maayo kay kung amo man lang nga mag-duty lang sila dira nga daw tuod lang, wala man naga-perform as mandated. O wala gyapon pulos mo botcham. So makasiling man kita nga ang may mga pilagid man nga kung case kinanglan mo gid i-mentor pagid tudo kag ihasaon pagid sang maayo. But generally nakita man naton na ang kapulisan is halos in place naman mo botcham. Ang challenge lang sinadira is kung paano na siya i-sustain kay kita naman naton may mga initial kita nga sugilanon sa mga kabarangaya. Na-appreciate man sang pumuluyo actually ang presensya sang kapulisan, especially kung kagabihon nga may makita. Layo pa lang makita na nila ang blinker sang patrol, ang mga kapulisan, arada, kung kisa mga barangay nila, ginasulod ka ginasaturate. So kalayo kumpara sang una, makita tangang pumuluyo, very appreciative naman no, sa mga kapulisan nga ara na sa ila lugar. All right. By the way, Major Sangrines, mga na kamuras na tapos kagabi or kagina sang kagahon sa inyo sining night duties?
Actually, ti round the clock na daya ang aton nga ano no, ang sa may especially diri sa aton sa Tansa Esperanza kag dito man sa Bacau. And then ang aton nga mga patrollers nga na diri sa istasyon kag sa iban nga distrito man kag upod ang aton nga mga na-assign diri sa may ICMFC ta sa SWAT ang sa aton nga mobile patrol units naton kay Colonel nga sa idalom ni Colonel Barrientos. Bulos-bulos man lang ni actually Bumbucham, no? Kita mismo ang naga-take turns man upod sa aton mga patrol supervisor diri. Kaya tiyang challenge, pagkaga ma-report ka pa, mag-duty ka pa. And we have to attend man, no? Sa kliyente naton sa station. Kaya may mga concerns kung kisa sa kapulisan na during daytime nan ato bakon. But we are, kuan man kita to take life man ang mga kapulisan kulot pahuway kay karon na lang nakaron kung daw halos kakapoy na no basi papasingit na nakaron hindi na nakiyo magtubang sa mga kliyente nagakadto sa istasyon kung daw hindi nagikabalo man mangita sang tiyempo mga bisan paano makapahuway-huway. We are also looking sa moral kag welfare sang aton nga mga tao kung kisa may mga kakulangan ti ginasaway tagi di nakagawa taman ginatolerate. All right. Sige, with this information kag sa tiyempo as always, Major Sangrines, ma'am, thank you so much. Mayong hapon, Liwat. Mayong hapon, Bombocham, kag siliwat, mayong hapon sa tanan natin na mga kabombo. Deriwavit si Police Major Sheila May Acanto Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. At the same time, ang Chief of Police, ang Police Station na number 1. Makita ta pa, engineer, no? Nagpapi-ice pa si Major Sangrines, no? Yung nagpulaw giningiraan na kagabias na magkagahon, no? Sa pag-supervise man sa gintukod siniyang task force sa Bacau kag task force sa Tansa Esperanza. Sa aton sini mga kabombo at the same time sa pag-focus man sa sining saturation drive ining crime prevention na drive man nga lihok sang aton sini nga Iloilo City Police Office. Amo lang ning isa man siguro sa mapadayaw naton sa iban sini nga mga liderato sang kapulisan. Hindi man niya sa pag-alsa sang pulungkuan kay kuno gina-permita di gina-interview si Colonel Batiles, si Major Sangrines o kung sino mga Chief of Police ang pagkabugusan sa Iloilo City Police Office. Pero let us give credit where credit is due. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, kita taman na hands-on si Colonel Batiles, hands-on man si Major Sangrines. Kalabanan sa aton sini nga mga chief of police nagatungod gid sa ila sini nga responsibilidad. Sa aton sini nga mga kabumbo kung anong ginsumpaan ila sini nga ginatungdan sa karon sini matinyon. And with that sa aton sini nga mga kabumbo amo na masiling naton ngiti isa man ina sa pamaagi agud iyang ma-prevent naton ang krimen. Kag kung may krimen gin man iya nga matabo ti sa madali sini nga tsimpo masulbar gila yon. Kag ini isa man sa mensaheng dapat or ginapalambot, mensahe nga ginapalambot sa Iloilo City Police Office sa pangkabugusan sa pumuloy sa syudad sang Iloilo nga sa tion sang kagabihon tubtob kagahon nga mahamuok ang aton sini katulugon, no? We are confident nga ti waay sang basta-basta na lang nga matabo sini iya nga malain or may mangawat or may himo sang krimen kay bangod man ang aton sini nga kapulisan nagatungod sa ila sini iya nga responsibilidad. Nagapulaw sila, nagapatigayon sila sa saturation drive kag ti kun amo sini iya kapisa ng aton sini mga kapulisan sa aton sini nga mga kabombo diri sa syudad sang Iloilo, dapat sila naton iya nga ipabugal. Pero tiko ng pulis kani naton matamad imbulmado pa sa masami sa mga isyu kag kontrobersiya, tino kasubong nga makahuluya man inai para sa aton nga mahambalan ka taga diin kanoy at taga syudad ko sang Iloilo at ito sa impormasyon nga nakalabot diri sa amon, diri sa amon nga lugar, do pigaw kuno mga pulis ito sa syudad sa nga Iloilo. Ti kon may iplastar ka malang mapabugal mo parti iya sa aton sa mga kapulisan, ti pwede ka ginya kapuis siya niya.
Nga mambaki mo yang pigaw, nga mambaki mo lawlaw, ariyo lang tawaw. Hands on amon sini nga mo sini, amo sini amo sadto. Oh. Hindi bla? Pero isa man sa mga siguro nagahatag man sang mambal naton kabaskog sa aton siniya kapulisan sa patigayon sang mga operations or crime prevention na campaign ang kooperasyon man sang mga pumuluyo. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti mga kooperasyon sang pumuluyo mag-umpisay na sa mga punong barangay naton. Na-mentionar ko to nga tino, masamila lang yang nagakinagamo dira sa may kauswagan sa city proper area. Ang punong barangay dira si punong barangay Budi de la Riarte. Ti may mga kabataan kuno to nga ilinaway. May mga minor de edad pa nga na-involve sa nasambitan siniya karon nga gamo. Pero nahusay man ini kuno sang mga barangay official dito sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi mo man malikawan iya nga sa tagsa ka barangay, may ara ginakon kay isa nga maglinuntad sini nga kinagamo. Pero amo na bala panawagan taman sa tagsa sini ka barangay kapitan. Kamo iya ang ikaw, no, isa man lang milog ang barangay mo kung ginadress ta ang mga punong barangay sa 180 ka mga kabarangayan, ti gamiton ta nga term is kamo Kamo iya ang amay o kun iloy isang barangay. So nagakadapat iya nga ang presensya sini ninyo ara gid. Kung may schedule of duty kamo dira, kag kun kinahanglan ang inyo sini nga presensya sa paghusay or may kinagamo abi, di dapat ang presensya nyo ara. Pero may mga reklamo man kita diri nga nabaton nga pila sa aton sini nga mga punong barangay duay kuno nagatiner masami sa ila sini nga barangay nga ginaserbisyuan. Yambot kung di nagakantong iban sini nga mga punong barangay. Kay may mga impormasyon kita nga si punong barangay Budi de la Riarte kung ano nagatiner dira sa iya sini nga barangay sa barangay Kauswagan sa city proper area. Titinguan taman nga labot si punong barangay Budi de la Riarte kag husisaon man abi ang mga kasubong sino may impormasyon nga sulod riya sa Bombo Radio. Kiti sino man lang ya biang punong barangay nga magustuhan nga magamo ang iya sini nga barangay. For sure wala gid sang may nagahandom sina nga barangay kapitan. Pero kung kaisa, may pipila ka mga insidente nga hindi kanya malikawan, siguro kung way agrot kagaway ginarispitar dira ang isa iya ka punong barangay, magapanayon inang ilinaway sa aton sini nga mga kabumbo, pero kung may respeto si mo tao na, paghambal mo nga, hindi ka mo niya manggamo sa mga barangay, likawan nila inyo sining barangay. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, na-mentionar man din ni Major Sangrines ang may kantanan sa sining nationwide curfew bala kag pabor gid ina diri siya. Apang hambal ni Major Sangrines at si Major Sangrines kadaan nangin chief sa WCPD. Nagtutok man sa sining problema naton sadto iya sa mga minor de edad, mga miyembro sang gang. Tinaintindihan niya sini kung anong mga sirkumstansya, anong mga sitwasyon sa aton sini magkuturan. Yan ba ganin ni Major Sangrines niya dapat balansihon kay sa House Bill 1016 sa Nationwide Curfew Act nakabutang diri banwa nga ang mga ginikanan sang repeat offender amo iya ang sarang nga prisuhon. For example, kung si Bombo Umel, minor de edad, tapos ako iya sini nga amay, nadakpan bi si Umel sang pizza uno,
sa nga gusto, pagkapit sa otso, dakpan sa liwat, ti repeat offender na ni siya. Ti diri na kuno kag prisuhon ang ginikanan, pero hambal ni Medyo Sangrines sinya ti basi kung may mapiktuhan man siniyang palangabuyan nila kay ang mga kasubong siniyang nga mga minor de edad kalabanan sini no sa ila inahibaluan naman kung anong estados pagpangabuhi. It's either ang iloy ang nagatrabaho o kung ang amay ang nagatrabaho. Kag bangod sa kadamo sa ila, hindi mabantayan. Ti kung prisuhon mo karon ang amay nga mo tong breadwinner, sinong matrabaho? Ti prisuhon lang ang iloy nga wala man nagatrabaho mo na lang sinaguro. Pero dapat kuno lantawon si nanay iplastar sa nga mayo. Ti under House Bill 1016, the Nationwide Curfew Act, nga gin-file ni Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera, ang mga minor de edad ang ginadumilian nga maggalinagaw kag magtiner sa mga pampubliko sining lugar, umpisa alas 10 sa hapon, tubtob alas 5 sa kagahon. Bisan isa lang siya or grupo sila nga wala man lang iya sang purpose. Ini nga hagna naga-provide man sang pagsulundan nga illegal para iya sa isa ka ginikanan or guardian sang minor de edad nga pahanugot nga magapabilin or maglinagaw sa pampubliko nga lugar ang minor de edad during curfew hours. Ang first offense, kung ang isa ka minor de edad magbayular sining measure, i-refer ini sa pinakamalapit sining nga barangay or police station. Ang Barangay Council for Protection of Children or BCPC magapatigayon sa nga child counseling. Antes pa man nga ang minor de edad i-turn over sa ila sining ginikanan o kon guardian. Ang parent or parents, guardian or guardian sang minor nga magavayular sining measure, igasumon sa barangay before sang turnover, kag pahibaloon ini sila sang konsekwensya kung ang minor de edad nga ila bata or sila ang mayara sa nga custody, ang magavayular liwat sang curfew o kung hambal pa sang kilala ko sang karpyo. Sa aton sini makabumbo, tiginaduso diri ni Representative Herrera nga ang repeat offenders, ang ginikanan o kung ang guardian namong prisuhon. Kaya ti para nga madisiplina nila sini makbatani, sang sa sila ang prisuhon. Sa aton sini makabumbo. Ikaw nga nagapamati dira subong. Pabor bala ikaw nga ang mga repeat offender o kung makapila na kabes nga madakpan sa curfew for minor, ang ila sini iya nga guardian, ang ila sini ginikanan, amay or iloy, ang prisuhon. I-comment tabi diri sa aton sini nga comment section, sa aton sini nga Facebook Live. Kaya taganta sa nga chimpo karon na gud nga basahon ini mga mensahe ninyo. 15 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang provincial or ang World Health Organization nagapadulong kagapon to mga officer sa WHO sa Kapitolyo. Dayaw nila ang vaccination rollout sa probinsya sa Iloilo. Lakip na sinadiri karon sa aton sini makuturan ining 500 pesos balang dugang tani sa social pension sa mga senior citizen. Hindi pa ini matigayo no kay may mga ginahulat pa nga mga pagsulundan. Kag anak binuno ang amay sa banwa sang kabatuan. Ang rason aton sini nga hibaloon. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton. Agad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade.
ang World Health Organization officers ang nagpadulong diri iya sa probinsya sang Iloilo. Nagpakigsapol with Governor Arthur Toto Defensor Jr. Kag ila sini ang dayaw man ang vaccination rollout sang probinsya. Sa aton sinimatag palamati. Ti amo maning isa sa mga gintingwaan gid sang provincial government nga pati ang mga kaputok-putukan siniya nga mga kabarangayan malabot kag mabakunahan ang mga pumuluyo dito para nga ti malabot nato ng aton siniya nga target sining herd immunity sa bahin naman niya sa probinsya sa Iloilo. Check nato na si Bombo Lindsay Bade para naman sa iya siniya nga follow-up report direktamente karon sa Kapitolyo Provincial. Bombo Lin, sa report please come in. Gindayaw Bombo Cham sa World Health Organization ang Iloilo Provincial Government sa COVID-19 response naging patigayon sa probinsya kag sa pagsuporta o kung ano ang pagsuporta sa bahin sa Provincial Health Office sa COVID-19 vaccination. Namian sila sunod kay Dr. Maria Socorro Quinion sa mga ginapatigayon nga vaccination rollout sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Kaangay na lang yan sa Project Nutrivac nga tinaghatag ya sa Nutripacks ang bahin sa probinsya sa Iloilo sa mga pumuluyo o kung sa mga kabataan nga makabigyan nga malnourished nga eligible na sa pagpabakuna. So ang inang proyekto nga kung programa initiated sa bahin sa probinsya sa Iloilo kung sa diin ginatagaan ang mga kabataan sa Nutrivac Pack nga kung saan nagaunod inaya sa mga bugas, mga gatas, mga multivitamins kag peanut butter nga ti mahimo makabulig man niya sa ilaya nga ikaayong lawas. So isa ini sa tumod sa bahin sa World Health Organization bangod nga ti isang damlag lang nag-abot sa bahin sa probinsya sang Iloilo ang mga katapo sa World Health Organization nga nagpakikistorya kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So sang damlag lang sa nagigad nga mga binulan bulan abi sang Hunyo naganubo ang vaccination naton kag ti subo nga July or sang nagligad nga Hulyo nakabawi-bawi kita sunod kay Dr. Maria Socorro Quinion tungod man ina sa mga pumuluyo nga tinagsuporta man sa Project Nutrivac kag sa iban pagid nga programa sa probinsya sang Iloilo towards new normal. So ang ini nga mga programa ginakabig ini nga best practices pinagi sa sining mga proyekto suno ya sa World Health Organization sa mga senior citizens sa bahin sang A2 category or ining mga senior citizens naton may ara kita abi sang 36,000 ka mga senior citizens. So kinahanglan pa diri nga makabakuna or ining mga 36,000 amo ni ang kinahanglan nga mabakunahan sa bahin sa probinsya sang Iloilo bangod nga ti ang iban diri wala pa yan nakatigayon nga makabaton sang COVID-19 vaccine against vaccine against COVID-19. So ang A2 category may ara pa lang kita sang 41,580. So ang ini nga ining mga balakunahan ang ginaobra subong sa Provincial Health Office nagkapatawag sila sa meeting sa mga municipal health officers katigin panghambalan nga gina-encourage man sila nga mag-provide sa feedback sa ila mga tagsa ka mga alkalde sa tagsa man ka mga local government units para suportahan man subong ang pinaslakas nga program sa national government. Actually ining pinaslakas nga programa initiated ini sang Marcos administration katuyuan sa ni numero 1 amugid ang mapataas, ma-increase pagidya ang numero sa mga nagabaton sang booster shot. So programa naman para sa pinaslakas isa pagini nga may ginakabig nga may manami man nga performance ang vaccination sa 5 to 11 years old kay 70% ang target sa total population sa mga 5 to 11 years old kag na bakunahan na sa first dose sa bahin sa probinsya nagalabot na niya sa 75%. So nalabot na ang target nga 70% for the first dose sa COVID-19 vaccine. Ang naka-receive naman sa second doses nagalabot na sa 63.77%. So hopefully, sunod kay Dr. Maria Socorro Quinion,
malabot naman na 70% for fully vaccinated nga mga 5 to 11 years old. Isa pa gid diri sa gindayaw among accomplishment para naman sa 12 to 17 years old kay ang target sa nasaling ko na 70% sa mga total population kag tian na hatagan na sa bakuna for fully vaccinated from 12 years old to 17 years old, nagalabot na yun or nag-exceed na kita sa 70% nga ginaayo sa Department of Health sa tanan nga mga local government units. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion. Dako gid nga pagdayaw ang ginhambal sang WHO sang World Health Organization sang nagpresent kita no sang aton nga mga ginubra nga COVID response kag kun ano pang mga ginubra naton nga mga suporta sa COVID vaccination kag namian gid sila sang aton nga project, ang Project Nutrivac nga kundiin nagpanghatag kita sang mga nutrition packs no sa aton nga mga pumuluyo no, so about 50,000 ina no. So that kung nakita ninyo ang aton data sa naganubo ang aton vaccination, ang aton sang July for the month of July amo ni siya ang nagbawi sa aton no, tungod nga ang aton nga pumuluyo nagsuporta sang aton nga Project Nutrivac towards new normal. So nakita sang WHO nga kanami kay may mga ara kita nga mga best practices nga through this program or project. Sa mga senior citizens naton no, naisip naton ina nga mga around 36,000, almost 37,000 pa ang kinahanglan naton labuton nga mga senior citizen para nga maka-receive no sang ilang first or second dose man no, and ang aton nga booster no gamay pa lang kay ang aton nga naka-A2 nga naka-receive sang booster dose mga 41,580. So ano ang ginaobra sang Iloilo Provincial Government no sa labi na sa PHO? Nakapatawag na kita meeting sa aton nga mga municipal health offices no, sa aton nga mga municipal health officers kag ginhambalan ta sila, encourage ta sila nga ma-provide feedback no sa ilang nga mga mayors para suportahan ang aton nga pinaslakas no nga program. Hindi lang ko mag-preempt kung ano ang ginhambal ni Governor, but he will be issuing an executive order soon kay may ara kita man nga programa para sa pinaslakas. Isa pagid nga manami ang aton performance sa vaccination naton ara sa 5 to 11 years old no. Kay nakita diri nga ang target naton is 70% of our 5 to 11 years old, which is 187,229. Kag ang nabakunahan naton nga naka-receive sang first dose 140,510 in the whole province, wherein 75% na ina sang target no, nga 70%, so that nalabot na ang aton target nga 70%. In fact naka-exceed na kita sa 75%. Pero ang naka-receive na 2 doses, 119,394, which is equivalent to 63.77%. So hopefully soon, very very soon, malabot na ni naton ang aton nga 70% target of fully vaccinated 5 to 11 years old. Isa pagid nga dako naton nga accomplishment amo ang 12 to 17 years old nga napangbakunahan naton. Again, gintarget sa Department of Health, 70% of our 12 to 17 years old ang mahatagan sang bakuna. And so far, sa aton nga fully vaccinated, meaning nakabaton sang 2 doses, primary series of COVID vaccine,
nakalabot na kita sa 126.94%. So that even exceeding sa 70% lang sang nga ayo sang Department of Health sa ato, naka 126.94% na ang province of Iloilo for 12 to 17 years old. Dapat Bombo Cham, si Dr. Maria Sacoroquinyon ang Provincial Health Office Head, Bombo Cham. Kagti, isa lang ini ang ining res bakuna Nutrivac nga launch sang damlag lang sa bahin sa probinsya sang Iloilo. Actually, madamo sa mga programa man ang bahin sa probinsya sang Iloilo, may kaangtanan niya sa sining pagbabakuna o kung may mga ginapanagtag bilang nga mga incentives sa bahin sa aton nga mga pumuluyo, agod nga ti mainganyo sila ya sa pagpabakuna. Actually, strategy man iniya sa bahin sa probinsya sang Iloilo, agod nga ti labot man ang target nga ginapangayo or ginaayo sa Department of Health sa ila, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay or Mitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat kida Bombo Lindsay Bade sa imo siniya nga follow-up report. Tikon may mga programa pagid iya sa aton sini nga mga kabombo nga sarang nga makainganyo, just like abi sa mga incentives or kung ano pagid sinadira ang makadugang paginiya para nga ma-encourage ang aton sinuma pumuluyo sa mga kabanuhanan nga magpa-booster shot mas maayo. Amo ni gani hambal naton mo sa tion sa pandemya, dapat all hands on deck. Magluwas siya nga all hands on deck ang paligban tanay sumong kung paano kita iya bisan pa paano makapanigurado nga we are protected from the severe effects ng COVID-19. Kay kung may bakuna ka, naka-booster shot ka na, hindi man 100% siling iyang protektado ka from the infection sa COVID-19. Pero kung ma-infect ka man, kag bakunado ka, ang tsansa ba lang nga maglabot sa severe or critical ang imo siniya nga estado, no? Manubo lang ang porsyento. 34 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Kadto naman kita sa Department of Social Welfare and Development. Sa mga senior citizen, may mga ginapaabot nga duga nga 500 pesos nga social pension. For the meantime, hindi inaanay mag-abot. Hindi lang maglain ng inyong siniya nga mga buot. O galing kay may mga ginahulat pa nga mga guidelines ang DSWD kung paano ini mapanagtag. I-check ba na naton ang linya karon ni Bombo Jomar Villa direktamente sa bahin iya sang DSWD Regional Office 6. Agod nga iplastar sini kag mahatagan man sang giya ang aton sini makabombo mga senior citizen nga ang ila sini ginapaabot nga dugang 500 pesos para sa social pension. Hindi ginanay mag-asa sumo nga maabot ina. Kay nagakadapat sini may mga guidelines pa ina, no? Nga kinahanglan iya pagasundon sa panghatag sining dugang ayuda na gikan sa aton sini nga gobyerno. Oras 35 minutos na nakaligad karon sa takna sining nga launa diri sa pagapangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. I-check taban karon ang balita ni Bombo Angel Tan, may kantanan sa sining anak binuno ang iya sining amayo sa banwa iya sang kabatuan. Ang anak nagapabilin karon iyang nahunong sa karsel sa Kabatuan Municipal Police Station. Ihibaluon ta sinadria kung anong plastada nga naglabot sa punto iyang may binunanay kag kinanglan may maula sini iyang dugo. Triman karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Standby sa aton sinima kuturan ara na si Bombo Jomar. Sa aton sini nga pagpangalagad balik-balikan naton inang sining linya. Kung lang alampas Bombo Jomar si Bombo Angel Tananay. Parang hitso diretso kita sa aton sini nga pagpangalagad. Anong rason nga binuno sa anak ang iya sini nga amay? Kag ang anak nga nakabuno sa amay, nagapabilin karon iya sa
karsel sang police station, sang Kabatuan na Municipal Police Station. Hibalo naton with the Bombo Angel Tan. Sa aton man siniya nga pagpangalagad diri sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Oy sa mga kabombota, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo cinema entry sa three ways to win, no? Sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM, studio draw, online activation, kag ining on-ground event or palengke draw naton sa Pizza 13, Agosto 13, Sabado inaangadlaw, ang aton sininga online na event or online event, ang aton sininga on-ground event or ang aton sininga market draw, hiwaton sa Lapas Public Market. So, sa mga taga-Lapas kay sa mga kaiping nga kabaranggayan, prepara na kamo dira kay magapadulong dira ang team sang Bombo Radio kag Star FM. Magadulong sa inyo sang cash sa diyahan. Kag balde-baldeng papremyo na sa aton siniya nga palengke draw sa Agosto 13, Sabado ina nga adlaw. 38 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Nag-standby na si Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report na please come in. Bombo Champ, gimbuno sang isa ka amay ang iya mismong anak didto sa Banwa sang Kabatuan. Ang biktima amo si Ayan Ejeska, 36 anyos, kag residente sang Barangay Tabukan, Kabatuan, Iloilo. Samtang ang suspetsado naman amo man ang amay sang biktima amo si Salvador Ejeska, 69 years old, kag residente man sang nasambit nga barangay kung sa diin ini sila ang nagapuyo sa isa lang kabalay. So baliskad, Bombo Angel, baliskad gali iyang ako. Wala pa si stand corrected. Ang amay ang suspect, ang bata ang biktima. Yes, Bombo Champ. Okay. Ang amay ang saksak sa iya sininga bata. Okay, sige, proceed. Sa interview sa Bombo Radio kay Acting Chief of Police Captain Miles Geron, iyaging pahayag nga ang pag-ilinaway sang mag-amay ang tungod man sa kahulugbon sang duwa. Samtang ini sila ang nagainom-inom, nakabaylohanay man sang istorya kasi nakabati isang hindi manami sa dulunggan ng amay. Rason nga nagsingki man ini siya ang dulunggan niya kag tumaas ang kainit. Rason kung nakuha niya nga saksakon saksakon ang iya nga bata gamit ang kutsilyo kag gilayon man gindala sa ospital ang biktima. Bali nakaagom sang duwa ka saksak, Bombo Champ, ang biktima sa likod niya sini. Ang gingamit nga kutsilyo amo na, Bombo Champ, bala ang do ginagamit sa adlaw-adlaw nga pangkihad sibuyas kag Bombay. Oo, sibuyas kamatis. Sibuyas kamatis, sibuyas ahos, amo na, Bombo Champ. Kung si Police Captain Miles Geron pa amo ini ang do multi-purpose knife na bala. Sang mahimasmasa naman ang amay, ging mangkot ini siya gilayon sang ating kapulisan kung ano bala ang rason o kung ano ang istorya nga nabatian sini nga naglabot gid sa punto sa pagsaksak niya iya anak. Kaga nagsabat lang man ini siya nga wala ini siya kabalo, Bombo Champ. Kag lubos gid ang iya nga pistol sa nahimo niya sa iya nga bata. Samtang nag-file sa nga affidavit of non-interest naman ang bata sa rason nga wala naman ini siya nagaplano nga pasakaan pa sang kaso ang iya nga amay. Yari itong pamatian na nga pahayag ni Police Captain Miles Geron. Bali natabo na siya, ma'am, sa nga 9 PM, ma'am, sa gabi na. Bali ang aron ma'am mga victim, amo na siya, ma'am, si Ayan Ejeska E. Mauricio, 36 years old, married, ma'am, presidente of Barangay Tabukan, Kabatuan, ma'am. Tapos ang iyan ni ma'am nga bali ang ato na suspect si Mr. Salvador Ejeska E. Laxi, 69 years old, married man. Bali father ini siya, ma'am, sang victim naton, ma'am, ang nag-stab siya, ma'am. Bali sang gabi na siya, ma'am, nag-inom na siya nga duwa. Isa lang siya kabalay, ma'am, mo, kaya
ang si ato ni victim ma'am si Ayan Ijeska diri man nag-star sa balay sang iya nga tatay nga si Salvador. So nagainom na sila duwa sang gabi tapos ma'am siguro may pagbailoan sa istorya nga hindi man namin pamatian sa isa kag isa. Tungod sa kahulugan na ma'am nabuno ni sang tatay niya ang iya bara twice na igo sa likod ang iya nga bata ma'am. Tong bata mong ma'am bali admitted gyapon dito ma'am sa Western Visayas Medical Center ma'am sa Mandurriao tuga sa iya nga dako nga pila sa likod ma'am. Bali proari di ma'am na recover ito kutsilyo ma'am tapos pati man na arrested ba ni siya ma'am aton niya suspect ma'am. Bali sir, ang kutsilyo ang ginamit, ano ang ginagamit? Maglasa ka baboy, ang gamay lang ran o kung nang dumanipis lang bala sir? Siguro daw matawag naton nga multipurpose. Ito yung ginagamit naman ni ma'am sa panimalay nila tapos ang dala naman ni kutsilyo ni ma'am. Kung ano lang ang pwede nga gamitan ni ma'am pero basta amo na namin ko daw multipurpose wala. Eh masin sa DND niya lang ginagamit pa mo ang kutsilyo. Initial ma'am nga kuan sa investigator ma'am. Iginom sila tapos nagba-exercise lang doon ma'am sa tungod sa kahulugbon. Do wala bang blas na may wala gid bala nga personal nilang away ma'am. So amo na nabuno ya. Kag masin sang aga na ma'am gi-interview taman diyang suspect. Ako gid na pahinulusod ya kay Cordelia wala man sa bala ma'am gid nga kuan nga tuyo nga bunon tani man kay do nagulpian na siya kuno. Kay do plano lamang guro panulukan niya tungod sa kahubogi ma'am. So amo na nabuno yang bata. Bali nag-arigluhan na silang pinamilya ma'am. Actually nag-execute na sang affidavit of non-interest yan ang iyang bata kay kaduan dito hospital sige papirma siya nga hindi na sa interesado nga magpasaka sang reklamo patok siya may so wala na hindi na magpasaka sang reklamo ang iyang bata ma'am. Yes, Ombudsman, nabaton si Police Captain Miles Jeron, Acting Chief of Police sang Cabanatuan Municipal Police Station. Di grabe gid guro nga galing iti kon influensyado na bisa makahulubog sining ilimno ng imo sining paminsaron hindi na ina normal Bombo Angel daw dasig ka na maakig or kung ano sinadira iyado kung sano bala hindi na normal ang imo sini iya nga mga senses pag insindi mo paghangop mo that is why nga ti kon may ara gani isang bisan gamay lang da iya nga do topiko nga topiko posible ina nga magdako kung ang nagaistorya duwa kahubog. Sakto na Ombudsman kay once ara kabi sa impluwensya sa nga makahulubog ni Elimnon ang decision making process mo sina Ombudsman ang hindi na bala stable o kung wala na sa normal nga level kung sa diin mayara agad times maka-decide ka o kung makahimo agad sang mga hindi maayo pareho sa aton nga balita subong Ombudsman ang Elimnon nagkadto sa gid sa ulo wala gid sa tiyan Ombudsman. Naka-experience ka na nga na hubog ikaw, Bombo Angel? Siguro normal lang man ang mambal nga mahubog pero ara man ta Japon example be ang kontrolado kay not all the time mambal mo example din kung ara sa pamilya po na inom pwede ka nga mambal mo safe ang environment nimo. Pero kung masinuman nga nang do importante ay laktad kapag kaaga i-moderate lang inom hindi man all the time nga dapat hubog-hubog gid na bala Ombudsman base ibala sa mga muna nga times dira ka makahimo o kung maka-decide sang sala nga pwede mo hinusulan sa bilog mo nga kabuhi Ombudsman. Okay. May pabagkot ako bala Bombo Angel nga ang mga broken-hearted masami nga nagapahubog man. Ano ay ang rason sila dira? Man ano Ombudsman ang ginatawag nga pagiging sawi sa paghigugma. Agoy. Normal lang. Normal lang na sa isa ka tawo. Kung baga pangita, di ka man pag-i-deny nga wala ka nakagi. Siyempre pangita tas ang lugar kung sa diin pwede ta ka-vent out, pwede ta makalimot anay kung panandalian sa Ombudsman. Mga shot puno na bala. Mga amo na mga time to. Hindi mo number nga ibasol nga malain ang mag-inom. May mga times gid nga kinanglan man sang tugong sang lawas mo. Apang amo na kay Ombudsman ibutang sa insakto ang pag-inom kag hindi diretso sa ulo Ombudsman. Kumbaga diretso sa tiyan. Kag tulog dayon. Tingang iba niya nga kung sa nasiling ko na broken hearted ga inom tapos ga hibi-hibi gamba hata ko wala talan. Golok-ulok pa na blabo mo Angel. Ano nga gibiyaya?
amo ginabla Bombo Angel. Tapos sige, ambal mo to lang ang gina, sige, shot puno. Do mo amo sinabla? Ayan Ang man. ginawa, Bombo Cham, ang ginawa, lang do, gakanla, nang do, ginakapos-kapos ang ginawa, ka do. Samtang gainom, masinggit na yun, shot na lang, do mo na. Oo. Sus, Siyempre, hindi mo naman, ari pagod, Bombo Cham. Aha. Kung broken-hearted ka, ako na broken. Oho. Tapos, gainom ka na, Bombo Cham. Oho. Do, kumbaga, ma-feel mo ka dumanhid ka na lang, hindi ka kadamil nga ang beer, gali, wala na ice. Amo na, do ka, ara ka sa pinaka-peak ng emotion mo nga, hindi ka nakabatsyag sang sakit, manhid ka na, gid, Bombo Cham. Agoy, grabe gali nga igo man sang sang kung broken hearted ka kag mag-inom ka do kasubong iyang waay nagali isang sabor ang imo sini nga inom. Ikaw bala, Bombo Cham, matawi ka bala, Bombo Cham, kumbaga, ginhatag mo tanan-tanan, hasta maubos ka. Pati na mga irimnon nga puro kag ang beer na, Bombo Cham, hindi ka na nakabatsyag sang pait kung wala ice. Ano ni, based on experience ni o kon based on experience na, Bombo Cham? Amo na iya. Ay, ismo po Angel kay naga prangka. Tiyo galing kay ti pagkadason nga adlaw, Bombo Angel, imbis nga masulbari mo problema, sus Maria kagusip, problemahon mo pa irang batyagon mo kay may hangover ka? Sakit sa ulo, Bombo Cham. Nan! Gapang muyo ka, Bombo Cham, nga to, tani, hindi na lang maliwat. Ang sa gabi mismo nga nabatyagan mo, sakit sa tagipusoon, pagkaaga, sakit sa ulo. Sakto na, Bombo Cham, tapos ara pa ginakong hubog ka, Bombo Cham, ara ka sa tubang sang CR, ga duko-duko, ga hapa-hapa, ang ginamla ka galuhod-luhod niya, hindi ka nagigya magliwat ya. Ga panumpa ka na. Ga Hindi panumpa ka kuya. na, Bombo Cham. Bisan mag-inano pa. Amo na, pero pagkaga, Bombo Cham, makainom, makatumar ka bulong, makahigop ka sang sabaw nga may init nga abalong, labla, Bombo Cham, pwede ka nakaliwat shot puno. Oo. Why pa ko na gani kabalo sa mga abalong-bulong gali sa hangover? Pati tagid ice na, Bombo Cham, ang tubig wala ka, lumudamo ice na. Amo gali lang bulong sa hangover? Bombo Angel, amo na bulong sa hangover? Damo pagid, Bombo Cham. Damo pagid? Istoryahan ta ka karon, hindi ka magkabala ka. Galing abi kay ti. Why ko sinaya ka experience sa hangover? Kay ang hangover para lang sa mga weak human. Oo. Believe na gid kuya, Bombo Cham, believe na gid kuya sa imo. Weak human yung sa nagligad-gadlaw do maduty ko hindi. Anyway, thank you again, Bombo Angel. Thank you, Bombo Cham. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Aram na, example sang mga na broken hearted kag nag-inom kag naghibi. Tiyan mo sinisitwasyon niya, Bombo Melo, araw. Tawa bala. Do. Amo paginan kong isa sunlog bala kapin pagid kon mambal kabi sa mga friends mo nga langata. Bulagay kami subong, nag-inaway kami sa akon sining girlfriend. Ti mapahubog ta. Kadto ta sa video kiyan, mapahubog ta. Tapos kan tahon ng timsong bla. Bumbo umel. Lapit ng lapit. Ako'y lalapit. Layo ng layo. Ika'y lumalayo. Mirti, no? Ti tapos sunlugon kapag ginasang iban mo sining mga kaupdanan. Por Diyos por Santo. Pero ti hinubog na niya, kagugma na ni, pero lain man to yan natabo sa may kabatuano.
amo ganina banwa basta mayara sang lakot sang makaulubog sining ilimnon agwa di pataranta. Likaw sa kun anuman sining sahi sang mga topiko nga pagaumpisahan sang pagbinaisay. Ha? Akon sa mga eksperyensya ko bumbo dyan, tanan-tanan lang yan mo. Why ko yan may nakulbaan nga diskusyonan nga mga topiko? Basta di lang tayo maglabot sa science. Oh? Kaya ko nakasaksi ako nga may nagbaisay. Parte lamang sa science, Sus Maria Kagusip po. Oh. Oh? Nagrinaway. Hasta iya nga nag-deklarar nga busay lahi. Por Diyos por santo ka, korulba. Kaya mo na. Oh? Hindi ka mo mag-tiaw-tiaw subong nga mag-diskusyon, mag-bulubaisay sa party sa science. Kapin pag ikaw nag-inom ka mo. O, pahilayo, gina, maluoy ka mo, hindi gid. Pero ini kung tani malikawan ini kung ang isa kang isa magpaubos o galing kiti yara sa impluensya sa makaulubong nga ilimnon. Sa aton sini nga mga kabombo, lain na ang decision making, apektado na. Didira na kagagaumpisa ang makabig naton iyang kung maglabot sa punto nga may duganay nati do hindi na may kontani dapat iya nga matabo pahilabi pa ngati mag-amay man lang or bisan mag-utod pa gani. Si Bombo Joe Marvilla nag-standby karon sa aton sining linya. Now, sa atensyon sa mga senior citizen nga nagahulat-ulat sang dugang nga 500 pesos para sa social pension. Hindi anay ni madayon kay ginahulat pang guidelines. Bombo Jomar sa follow-up report, please come in. Nagahulat pa diri sang implementing rules and regulation o kon IRR ang bahin sang Department of Social Welfare and Development Regional Offices o kon DSWD Region 6 sa Bombochamp ini regarding sa laying himuon nga 1,000 pesos ang social pension for indigent senior citizen kay ti sa subong nagabaton ang aton sining mga senior citizens ang 500 pesos kada bulan nga cash halin sa gobyerno. So mahimo na ini kung mag-abot na ang IRR pag kumayara ng guidelines, mahimo na ining 1,000 pesos. Sa interview sa Bombo Radio kay Maricar Labinghisa ang Social Welfare 2 sa DSWD Regional Office 6. So ginahulat pa nila ang guidelines alin sa Central Office pag kung sano gid man maumpisahan na ang ining pagpasaka sa dugang 500 pesos sa ginabaton sa mga senior citizen kada kwarte at karon Bombo Champ. So ay pa man sila directive kung bala may mga pagbag-o sa mga dokumento sa senior citizen o kung may ara pagabi sang bago na bida karon nga listahan o kung may dugan da karon nga mga fill-upan nga mga papeles ang mga senior citizen. So amo pa na ang ilasin ni karon nga ginahulat ang directive man halin sa central office. So as of now, status quo sa gihapon, so makabaton sa gihapon sang 1,500 pesos sa sulod sa 3 ka bulan ang senior citizen kay ang ining DSWD nag-release lang ini sa sulod sa 3 ka bulan, no? So ginatingob nila ang ining paghatag sa mga senior citizen nga eligible sa sining programa sa gobyerno. Ang bahin sang Iloilo province do mo ni ang may pinakamadamo diri karon nga mga beneficiary Bombochamp karon nabasihan naton diri ang listahan sang DSWD 6 sa may Iloilo province nagrabot diri sa 114 million 150,000 no 896 150,896 amo ni ang mga beneficiary ang nag-avail karon sa sining programa sa gobyerno sa may probinsya sa Iloilo. Based naman diri sa listahan diri karon sa may syudad sa Iloilo, may ara naman ini diri karon Bombochamp nga 13,670 beneficiary. Ipabati tabla ang pahayag ni Ma'am Maricar Labinghisa sang may interview sang Bombo Radio.
August 2, 2022, na-approve ang layi naton nga Republic Act 11916 or ang ginahambal nila nga Social Pension for Indigent Senior Citizen Act. So diri na di sir nga nahambal sa layi nga from 500 pesos himuon na nga 1,000 pesos per month. But ang ini nga layi sir gahulat pa kita sa implementing rules and regulation para ma-implement na naton sa gilayon ang ini nga ginahambal sang layi. Anong proseso na ma'am? May ara pa bing i-proseso ang mga beneficiary nato, may baguon sa mga papeles nila o ano na ang guidelines? Actually sir, wala pa gid kita sang directive no halin sa nasyonal kung ano ang mga proseso kag kung ano bala ang bag-ohon nga mga documents nga i-comply sang aton nga mga indigent senior citizen. Once nga ma-approve na or magwa na ang implementing rules and regulation, mahulat kita sang guidelines naton nga halin sa central office. So as of now bali kun may ara kita releasing bali regular gyapon ang status quo gyapon ang releasing. Yes sir, as of now nagakanda kami gyapon sang quarterly nga payout amounting 1,500 which is 500 pesos per month na siya sir. Okay. Ma'am, sa data diri sa Region 6 no, may ara kita the breakdown abi sa sining mga latest mga beneficiaries natin. Yes sir, sa bilog nga region size, we have a total of 360,000 608 beneficiaries no nga nagabaton sa bilog nga region size. Isa kita sa pinakadako nga beneficiary sa national no kay mega region kita, and naga-amount ina sang 570,912,000 pesos para sa aton nga mga beneficiary bilog nga region size. So mahatag lang ko sir sang breakdown. So sa probinsya sang Aklan, may ara kita target nga beneficiaries nga 46,148, and sa Antique sir 41,914. Sa probinsya sang Capiz, may ara sang 56,253. Sa probinsya sang Guimaras, may 14,767. And for Iloilo City, may 13,676. For Iloilo Province, may 150,896 beneficiaries. For Bacolod City alone, may ara sang 3,103 beneficiaries. And for the whole Negros Occidental, may ara sang 53,851 beneficiaries. A total of 380,608 beneficiaries, sir. So ang Iloilo Province do mo na may pinakadamo ma'am no nga beneficiary. Yes sir, ang Iloilo Province kay gina-cover siya sir sang 5 ka distrito, and dako gid abi ang gakinanglan or ang allocated nga slot para sa Iloilo Province. Yari ang isa sa mga market. Si Ma'am Maricar Labinghisa dari Bombochamp. No? So kung basihan taman ang mga wait listed, amo ni sila ang mga eligible nga mga senior citizen apang wala pa nakapaydalom sa sining programa. Nagadamat diri sa babas na mudamo paning mga waitlisted Bombochamp. 484,835 amo ni karon ang waitlisted o kung nagahulat pa sang slot dira karon nga makasulod sa sining programa kay ti ang isa diri sa basihan nga ginatawag nila kung makagraduate ka nati sa sining programa sang gobyerno kung ikaw ang deceased na no kung na nagtaliwan abi, so mahimo na nga ti ma-erase ikaw sa listahan kag ma-replace no sa sining mga waitlisted karon nga nagalabot sa masobra 400,000 pa base diri karon sa listahan sang Department of Social Welfare and Development. Ti amo ni gani may nagapalabot madiri sa aton sini bumot sa mensahe nga ti kun ginhimo na lang tani nga ti ang ining dugang 500 pesos ihatag na lang abi no sa sining mga waitlisted nga ti way pa nakagi avail sa sining programa sang gobyerno. Perti nang sa DSWD Region 6 kulat mo na sila kung ano da karon ng mando sang central office mo champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang balita.
Oy, mga kamumbo na to, nagapalabot diri sang minsay may kantanan sa curfew ho. Kaling ito lang alang nagidaton sini nga tiyempo para nga mabasa. Tatringuan ta nga mabasa pwede mga mo sa gyapon makapalabot sa inyo sini nga mga concern diri sa aton nga Facebook page sa Bombo Radio Iloilo kag Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Kung bala, pabor ka mo sa pagpatuman nationwide curfew para sa mga minor de edad. Sa pagkaibalo ko, ang city government may curfew for minors. Manadre mo? Pag pandemya, dugi pa iway atong implementasyon kay mas should I say, gin himo nga pang kabilugan. Pero ti balonta ko sa gyapon ginapatuman ining curfew for minors diri sa syudad sa Iloilo. Kag kung ginapatuman gid man tido ang iban sini kung isa lang kalaka man ang ila sini nga pag-operate abi. Muna nga nagsagsag na mamatasan sa pila ka mga minor de edad. Standby na kamo sa kapon lamang programo pod sa kay Tita Regine. Isumomot siya Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Yari ang isa sa mga market draw winners ng enhanced swerte sa Palengke promo. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ako si Idelin Urbino sang Barangay Rizal Ibarra, Iloilo City. Maswerte nga nagdaog sa enhanced swerte sa Palengke sang promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ang daog ko ibakal ko paniguro bugas kag pamahaw man madamo gyud nga salamat sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Basta Radyo Bombo. Ikaw man magpasakop na sa enhanced swerte sa Palengke promo kag magdaog sa dalagko nga mga papremyo sa enhanced swerte sa Palengke. Balde-balde papremyo na may cash pa. Basta Radio Bombo. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil
o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita-na, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies.
Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches, makatugas sa muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan na masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga. Makalipas ng alas 2 sa hapon, good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ari na naman kita sa pagdulong sa sininga palatuntunan. Kahapon lamang diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, kaupo ninyo si Tita Regine. Good afternoon gid sa tanan naton mga KLP lovers, especially sa mga sugi naton, sa mga nagasulat dira sa ilang mga istorya. Kumusta ka mo? How was your day? I hope almost half of the tasks nga dapat tapuson sa sininga adlaw natapos na. If not, may buwas pa man. No? So do not be in despair. Yari kita sa pagdulong sa inyo, sa mga kalingawan. Of course, dala na dira ang mga inspirasyon para sa aton nga pagpangabuhi. We will be giving you beautiful stories gin-share diri sa aton sa aton nga mga letter senders na ginapasalamatan gid naton. Gani sa liwat, thank you sa inyo tanan. And of course, thank you sa inyo for again sharing your time diri sa kahapon lamang program. And I am sure magalingaw gid kamo sa mga istorya and most probably makarelate kamo sa mga istorya nga inyo mabatian sa dili gid lamang madugay. So feel comfortable. Ari na ang atong ambahanon para sa inyo as I welcome you diri sa kahapon lamang program on a Tuesday with Tita Regine from the Bombo Music Festival. Here's Bagyo by Ian Bryle. Good afternoon. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako, bigang-biga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban.
Bagyo! Baskog ang dating. Ian Bryle para sa inyo. Exclusive dito sa Bombo Radio Philippines. 21 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. Ari na ang ating first letter para sa inyo this afternoon from Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Reg, especially sa mga KLP lovers. Tuto Subang ni gali Tita Regine, taga-probinsya sang Iloilo, and I'm back to share my true-to-life stories. Samtang kapalapit naman ang klase sa August 22, 2022. Nadumduman ko naman ang ma-experiences ko sadto sang eskwela pa ako sa nursery, kinder, kag elementary. So, ready na ka mo mamati? Nursery and kindergarten, a long ago but not forgotten. Sa nursery to kinder ako, sa isa ka private school, diri mandang sa amon nga barangay ako ga eskwela. Kag ini nga eskwelahan, lapit sa baybay. One time, tita, nagring ang bell, kay tapos na ang snacks. Ayawan kapangita ang mga teachers ko sa akon. Hasta na si platan nila, nagauba na ako sang uniform. Kagadalagan sa daryahan pakadto sa dagat. Si ma'am ko, puwerte ang dalagan niya. Ginlatas na kadalagan ang mga palang-palang, mga tunok sa kadang-kadang, kag mainit nga bara sa baybay para maabtan niya lang ako. Ang iban nga mga maestra kag ginikanan nga galantaw, natulala. Kag pagkita nila nga nadakpa na ako ni ma'am sa kamot, amo lang man ang ila pamalakpak. Nga daw nagdaog si ma'am sa 100-meter dash nga pa indis-indis dalagan. Tungod bata pa ako, tita, urobayan gid ako. Siyempre, bibo, kag kapalakaon. Kung ginasibinan ako ni mama sadto sa linya sa akon, Toto Subang, abi gana-gana man ang pagkaon ay, maan, kalain sadto. Di amo gid na ang favorite expression niya. Dayo niya na kuskus sa mga kasikuhan ko, kag mga tuhod, kag tangkugo. Di balaan mo na ina, Tita Regine, kung ano ang kuskuson niya, Tita Reg. So, elementary years, level up sa grade 1, section C ako. Kay Ma'am Travinia. Pero kung kaisa, ginapahalin ako sa section A. Ang classroom namon sa atubang gid sang children's playground. One time, tita, tagpalanyaga, sa nanghagad ang classmates ko nga maghampang. Nagsaka ako sa sementado nga slide kag nagpadaustos. Sa sobra kainit, tita, napaso ang right arm ko. Puwerte ang hibi ko, kay mahapdi. Siyempre gid lang, no? Natuklap gid ang ako nga panit. Abi mo kung kulang ang pleti ko pa uli. Gahapit ako sa classroom ni Miss Tanyeza. Kagapangayo piso. Kay udugang ko sa akon prelete. Tiginatagan man ako ni ma'am. Laoni si ma'am pero maalwan. Nag-join man ako sa United Nations celebration, tita. Guess what? Ang country gin-represent ko? Kuwait Sa grade 2, section A. Tita nabudlayan ako sa math. Multiplication table. Tigil na pa memorize kami isa-isa. Siling ni Ma'am Tronco. Toto Subang, abi itry gid ang best mo para memorize mo ang multiplication table. So ang ginobra ko, ginasulat ko sa punta sang tudlo ko ang mga numero gamit ang ballpen. Ginagamay-gamay ko lang para hindi kitaon ha. Kodigo? So, nag-memorize na kami orally sa class, ginakuom ko ang akon mga kamot, especially ang part sang tudlo ko nga may mga numero. Masiling na ako nga, 1 times 2 equals 2. 2 times 2 equals 4. Tagasambit ko sang times, ginalantaw ko ang numero sa punta sang tudlo ko.
Nakibot si ma'am. Siling niya, gulpi ka lang nagsagad ba? Aga, sang ginsugo ako ni ma'am, nga mapa-photocopy sa tabok school. Nawili, ako ya kahapit-hapit sa mga classrooms, samtang bit-bit ang papel nga inog pa-photocopy. Pagtabok ko sa dalan, nawigit ang papel. In short, nadula. Nahadlok ko tita kay ma'am. Lumipas ang 3 ka oras, ginakibang na si ma'am, kay wala pa ako kabalik sa classroom. Ipapangita niya ako sa mga classmates ko. May sa Chinda, may sa computeran, may sa plaza, sa munisipyo, sa Taytay. Apang wala gid ako nakitaan. Hasta nga may duha ako ka classmates nakahapit sa simbahan. Kag didto nila ako nakita, nagaluhod-luhod sa atubang sang Sacred Heart of Mary, kag himpit ang pangamuyo. Siling ni Diana Pearl nga classmate ko, totoo subang, ay awa na kami kapangita sa imo. Tihambal na, no? Kung hindi ikaw magbalik sa classroom, hindi na ikaw pa-promote sa grade 3. Amo na ahambal ni ma'am. So tita, nag-upod na lang ako sa ila eh. Way man ako naakiga ni ma'am, siling niya, hindi ko kuno pagliwaton. Hasta subong, tita ato man gyapon ang Sacred Heart of Mary sa simbahan. Palangga ko ni si ma'am, permi ko siya ginahatagan sang ginamos kag kalkal. Sa grade 3, section A naman ako. Abi ko nakaluwas na ako sa multiplication table, pero nagsala gali ako, kay may nagdugang naman ang division. Bao nagabering ang ulo ko, kag talinga kung mag-math na. One time si ma'am nag-discuss, gulpi lang ako ng uyab, nagturok si ma'am sa akon, na insulto guro, naakiga na naman ako. Grade 4, Section A. Ang amon advisor, daraga tita, bale bag-o pa lang ni siya kain sa public. Siling ko, classmates, may math paayhan sa grade 4? Why sila kasabat tita? Kay gulpi lang nagsulod si ma'am, kag nagpakilala. Bisan math major si ma'am, nag-e-effort gid siya nga maintindihan namon ang lessons. She also handled the school paper or publication. Kag diri na nagsugod nga ma-train kag na-develop ang skills ko sa drawing. Nag-join ako sa mga journalism contests, especially sa editorial cartooning English. Subong, si ma'am ato na siya ga-teach sa California. She is with her family. Kaluyan, manugtapos naman sa iya nga PhD. Grade 5, 6, Section A. Nag-join ako sa stage play namon sadto nga Mother Goose. Sang-ara na kami sa room para lawagon ang mga cast of characters sang Little Mermaid. Disiling ko, ito nalawag naman ang prince nga role, kag iban pa nga characters. Nga wala pa ako yan nalawagan how? Siling ni Ma'am Tanyales, totoo subang, ikaw ang leader sa mga shokoy. Gindugang ko lang ra nga role, hindi ron magreklamo. Pag stage play na namon tita, amon costume sa talinga, daw sirek nga green, nga may mga himbis nga sa pagkalapad. Waslik sa wala, kag waslik sa tuoman lang, amon obra sa China cloth. Siling ko sa mga upod ko, nga mga shokoy, te, nami matsyag nyo dyan. Ang hitsura naton do sinumpa nga katao. So, sa grade 6 na ako, tita. Nagmeeting si Ma'am Sally. Siling niya, ma-verse choir kita. Ang title sa aton nga i-verse choir, ang The Congo by Vasia Lindsay, an African Literature. Akon pangalan, una ginlawag ni Ma'am. Siling niya, totoo subang, ikaw ang ma-act as the leader of the tribe sang Congo. Siling niya, ikaw diri sa section ta ang mailom kag matambok. So, swak gid ang role sa imo. Sang nag-presentation na ang costume ko, naka-black nga shorts with matching dahon sang anahaw, matad-tad ka stapler, topless, ginasikbit ako sang duwa ko kabutkon, samtang galibot sa stage, gayribi on taken.
Kung math class kami sa grade 6. Na naglupit pagid ang galawan. Antes magsulod sa classroom, ginapa sa ulo kami ni Ma'am Tommy, table of multiplication. Gatindog na siya tita sa sagwa classroom. Kag ginapalinya kami, kag ginaisa-isa. Kung hindi makasaulo, bilin sa sagwa. Kay ang classroom namon ara sa Gabaldon Building. Before magsulod sa classroom, ang ginaobra ko tita, gasuhot ako sa dalom sang building, nga tadlong sang classroom, kag ginapamatian ko si ma'am. Kauna tita, ang salog kahoy man lang, kaklaro sang sound sa babaw. Kung galeso na gani, amo na, kagasulod ako. Pero kung gaugtas pa siya gani, kagawakal, ang classmates ko sa multiplication table, gabalik, takon sa kantin. One time, nagsulod ako sa classroom. Siling ni ma'am, "Totoo bang late ka ruman?" Siling ko, "Ma'am, bikay gabulig pa ako kay Ma'am Abelarde sa kantin. Damo ga order ba choy? Kaluoy man kay ma'am." Tita Regine, nag-join man ako tita sa card making contest sa FHP, YFCP, and poster making contests. Ang coach ko, si Sir Navarro. Karako gid nga inputs ang na-learn ko kay Sir. Sadto, year 1990s, uso gid na ang mga field demonstrations and folk dances. Sa school grounds kami ga presentation. Dumduman ko pa ang heel and toe polka step pattern, tita. Heel and toe, step close step, step close step, step close step. Paralok ang dapadapa namon ka practice sa ground sa school. Samtang katagiti ang init. Nakagraduate ako tita sa elementary, March 2001, sa isa ka central school sa amon nga Banwa. Hindi man ako honor roll, hindi man top 10, kag mas hindi pagid, best in mathematics. Pero malipayon ako, ngalantawon ang mga ribbons ko nga tatlo ka bilog nga nakapin sa akon polo. Ang isa, graduate, kag artist of the year. Hasta ribbon ni mama nga parent, ginsibit ko man kundi tatlo na ang ribbons ko. Tita Reg, ang akon nga mga experiences, nakatatakgid sa isip ko. Husto ko lang iyahom-yuhom ang mga nagkaratabo kauna. This letter, tita, ga-highlight man sa tanan nga teachers. Pasalamat gid kami sa inyo, sa inyo nga pagsakripisyo, dedikasyon, kag pagtudlo sa amon ma'ams and sirs. Wala namon guro na discover kag na-improve pa ang mga talents and skills nga bugay sang Ginoo sa amon kun hindi tungod sa inyo. Nanginkabahin kamo sa amon pagdako as individuals, kag kabahin man sa amon nga success kun diin man kami nga field nagmaayuhan subong. Subong Tita Reg, tagsa masugat ako ang akon mga teachers kauna. Ginagreet ko gid sila, kag ginakumusta with matching picture-picture pa. Kag i-post sa Facebook. Iban sa ila, tigulang na. Kagakalipat na kung sino ako. Pero gaka-refresh man sila kung ituad ko na ang pangalan ko, kag ang mga masadya namon nga kahapon, sadtong estudyante pa lang kami. I can see blissfulness on their faces, Tita Reg. Iban sa ila, masakit na braille spray, nga kabay pa, hatagan sila sa maayo nga panglawason, kag malawig pa nga kabuhi. Sa mga bumulot ho, sining pagbukas naman sang klase, kabay pa nga mangin palaagyan ini. Para makahatag kamo sang value sa inyong mga teachers, kag syempre, sa edukasyon. Ini ang manggad, nga hindi matakaw sa inyo sang iban. Diri ko na lang tapuson na malawig ko nga sulat. Ikaw na lang buhin o kung dugang sa letter ko. Thank you very much, Tita Reg, and more power. Sa liwat, ako si Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Toto Subang, I can't help but smile and laugh at your story. Gid man, no? Every time mo dumduman mo, elementary,
imo dumduman mo pa, nursery mo, kinder mo, elementary, high school, ay nako. Ano bala ang nagasulod sa isip naton? Siyempre, ang makatuntuhan ta, ginhimo, sang gamay pa kita, sang elementary kita, sa nag-high school kita, ba, umayo lang naabtan ka to ni mamo. Nagdalagan ti mo, maligo ti mo sa bye-bye. Baw, grabe ko ba, guro ni mamo to. What if wala niya ka ikaw na abtan? Kag naglusong ti mo sa tubig, kabalo ka man maglangoy. Ay, nako. I'm sure, no, listening to your story also made all our listeners, even I, remember also ang aton nga elementary days, aton nga high school days, especially grade 1. No, ako yun natunduman ko grade 1, ko ginimo na ako yung daw teacher sa sunod sa classroom. Hindi masanguna. Magwa ang teacher, then may stick pangalaba, ikaw daya pa, imo niya teacher sa tunga. Kasadya lang, tapos diba, sulat-sulat pa na iya sa papel sang mga sinong gahod-gahod kay sokton ikaw piso hindi ka pinahan ikaw. You remember those times? Kami lang gid, no? Because every time may ara sang mga homecomings, may ara sang mga reunions, nga matabo, ay nako. Syempre, masigbida sang mga katuntuhan, kag sang tanan nga mga kasadyahan, no? Nga mga madumduman, nga inyo ginhimo sang elementary, high school ka mo. It's very good on your part, ha? Because in your story, gina-highlight mo gid man yung mga teachers and gina-mention mo gid ang ilang mga names. That's why wala ko man gin-skip, gina-mention ko man. Because they would also give them pride and joy. And recalling also ang inyong updanay sadtos, ang ikaw ila estudyante. Grabe ang abilidad mo, ha? Totoo subang. Kasadya sa imong istorya. But anyway, di ba teacher ka naman subong? Pues, it's your turn. It's your turn yung mag-ugtas kung may mga raulugtasan yung mga estudyante. Anyway, thank you so much, Gid. Nag-enjoy kami. Nalingaw kami sa imong istorya. Salamat, Gid, sa imo. Toto subang sa probinsya sa Iloilo. 38 minutes after 2 o'clock, 38 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. We still have more stories to share with you diri sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Magapanambalik kita pagkatapos ng gits ang pinaka-importante ng mga pahibalo. Yari ang isa sa mga market draw winners ng Enhanced Swerte sa Palengke Promo. Ako si Lydia Bata, isang North Baluarte, Molo, Iloilo City. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Nagdaog sang balor 500 pesos nga cash ka balde nga orokan. Nagapasalamat gid ako sang 500 tungod may bakal ko ni bugas kag maintenance ko. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bombo. Ikaw man magpasakop na sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo ka magdaog sa mga ko nga mga papremyo sa Enhanced Swerte sa Palengke. Balde papremyo na may cash pa. Basta Radyo Bombo. Ang sasamiyo ko nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa Lola Amparing. For the meantime, yari na yung may importante ang kaiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa subungang semana tubtob Agosto 13. Sa ini nga Sabado, that's August 13, hindi pagkalipatan ang concert at the Plaza. Ang aton paborito nga pangtakop semana nga kilingawan sa musika. Magapasundayag sa Mr. Totong Villaruz kagang iya makakulunyag nga banda. Sa 2 ka oras nga musical extravaganza, si Mr. Totong Villaruz magahatag sa aton sa masangkad nga linyada sang aton mga paborito nga ambahanon. Ang ibang daan, ang ibang hindi gid man tuman kadaan. Ang ini nga makalawat-awat nga concert mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa sini nga kahiwatan, napulo na naman ka mga matahong nga Plazuela mugs na iya raffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Domingo naman nga adlaw, August 14, masangkad nga bukas ng ganahan sa Latolda para sa mga regular na sumilimba sini kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton nga hindi kita magduda sa paglaom nga ang gugma kag grasya sang Dios ang ara gid sa tanan nga tion. Ilabi na gid sa mga tinion nga hindi naton sunado ang sitwasyon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And now it's time to give you our next story. She's back again, Lola Amparing, sa Santa Barbara. My dearest Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, mga bomba personnel, tagpalamati sa makawiwili nga programa kada hapon, ilibinigid sa imo tita. Inspired gid ako subong mag-share sa imo sang akon happiness, enjoyment nga ako naagihan sang high school pa ako. Titang hindi ko gid malipatan. Ang 3 ka classmates ko sadto sa 2nd year kag 3rd year. Akon lang ginapamatsyag nga daw may luyag sila sa akon. Pero bisan isa sa ila nga 3, wala man kahambal sa akon nga naluyag sila. Kung diin gani ako magpungko, dayon man nila palapit, kag didto sila magpungko sa tupad ko. Ang akon daily quizzes, permi lang perfect, bala mo tita, kung may sala, ginaislan sang correct answer. Da ako lang natingala sa do, nga kung magsimba ako, ara man sila, kagdayon nila pungko sa tupad o sa akon nga likod. Kung recess o vacant period, bisan sino sa ila nagahatag man sa akon sang merienda. Bisan isa lang sa ila, wala man nagahambal sa akon. Ginapanilagan ko lang ang ila hulag. Actions speak louder than words. Diba, Tita Regine? Kung high school night, kung amon tanan fiesta, ara permi sila sa tupad ko, kag hindi sila luyag magsaot ako sa iban. Gusto nila sila lang at 3 magbulos-bulos saot sa akon. Tita, sa una may subject kami nga work education, kag may individual garden kami. Oo no, sang una mo pa ni. So bulos-bulos sila kat sa dol, tinlo, kag magtanom sang petchay o lettuce. Sila man ang nagabunyag sang tanom.
Abi mo tita, ang iban ko nga mga classmates, sila lang ang nagaobra. Pero akon, wala, gid ako pagbudlayi ka akon garden. Kay may mga friends, or rather, mga admirers ko ang nagabulig sa akon. Kung ginapadala man kami sa flower pot sa school, sila man ang nagakuha sa balay. Kag pagkatapos, sila man ang gadala pa uli sa balay. Tita Regine, nakagraduate lang kami sa high school, pero bisan isa sa ilang at tatlo nga akon admirers, wala gid kahambal sa akon na may crush or luyag sila. Amo na gani, nga do ginapamatyag ko lang, pero siguro nahuya sila. Actions speak louder than words. Mga mabuot, maalam, mabinuligon, kag mga gwapuhon man sila nga tatlo. Ang isa sa ila, gindalas ang tiya niya, maestra sa Leyte, kay i-transfer siya dito. Sang ulihi, nabatian ko nga nakapangasawa siya sang isa man ka school teacher. Halin sadto, kaisa lang kami nagkita ay sang golden anniversary namon sa high school. Iya man ginpabayli sa ako ng iasawa. Titang hindi ko gid malipatan nga sang high school pa lang kami. Permi ni tatay niya ginasingganan si nanay. Naluyag siya, ipaasawa ang ianak nga classmate ko nga ini sa akon. Kada magkitaay sila ni nanay, amuni ang permi niya ginasiling. Gusto ko ipaasawa ang akon anak kay amparing mo. Ti isabat ni nanay. Nga kung makatapos ang sila pagtuon, kag may pangita na sila nga duha. Amo na gani tita, kung hindi ninyo swerte, hindi gid kamo nga duha magdayunay. Ang isa ka admirer ko sadto, nakatapos sa law niya sa Manila. Kag sang ulihi, nabalitaan ko naman nga nakapangasawa sa Tagaharo, kag wala na kami magkita ay. Sang ulihi na lang nga nagsugataay kami sa plaza, kag introduce niya ang ianak sa akon. Ang isa tita nakatapos ang commerce, kag nagpagwam. Padapauli niya magpasyal dayon sa amon balay. Sa pamatyag ko, do may luyag man, pero kada pag mamasyal diri sa amon siling niya, amparing, may nobyo ka na o may bana ka na? Sabat ko, wala gid ako naganobyo, kay balaan mo nga ako ang breadwinner sa amon pamilya, kag may mga utod pa ako nga ginapaeskwela. Siling niya sa akon, Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon at Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging, antioxidant. Papadayon nato diri ang sulat ni Lola Amparing. Tisiling niya sa akon, ti Amparing, pareho kita nga duha. Ako wala man nobya, kag hindi pa ako mga sawa. Siling niya pa nga, pareho kuno kami nga duha. Tita mapauli lang siya, kag wala man sang iban nga sugilanon o pagpangaluyag. Sang ulihi nga pila ka bulan o tinuig, nabalitaan ko nga gintrap siya sang isa ka linay nga Guamenia dito sa Guam. Ang tatlo ka mga admirers ko sang una sa high school, siguro Tita Regine, kung may maisog magpangaluyag sa akon sadto, basi may isa sa ila nga ako nanginbana. Amo na gani Tita Regine, na kung umabot ang swerte mo, daw ulan lang puno nga nagatulo. The happiest days are your high school days, di ba? Teenager o bagong buskag na bulaklak. Tita Regina, masiling ko lang, bisan tama kapigado ang pag-eskwela ko, pero kontento man ako, tungod nga, madamo man ang naluoy ka nagabulig sa akon sadto. Bisan balon, kung kaysa wala gid. Pero madamo man ang friends o classmates nga nagahatag sa akon. Almost tanan nga mga extracurricular activities sadto, ginaintrahan ko man. Kung kaisa ang teachers in charge ng saot o folk dance, chorus or sponsors, amo man ang naga-finance ng gastos. Kung kaisa mga friends man ni nanay nga mga may kaya sa buhay.
Bisan hindi ako mag-entra, tungod nga pigado sa galastuhon. Pero ginapilit ako sa teachers in charge or principal namon sadto. Kung sa akon lang, to hindi man ako matahong, nga permigid ako ginapaentra. Kita siguro sang una, bataon pa ako, siguro gwapa, kag hindi man ako malaway. Hindi man poor or very bright sa klase, pero siling ko, average lang. Very happy ako sang high school pa, tungod nga mga classmates kag mga friends ko, mga mabuot, maalam, kag hindi mga palikero. Naga-enjoy kami kung magpangulabo, panglumboy, o magdayan-dayan sa plaza kung may program or kung may fiesta. Tita Regine, ang isa kahitabo nga hindi ko man malipatan sang pagbunot sang isa kang ngipon ko. Nilahog mo lang ako sang beauty seeker nga teacher ko nga siling niya, Amparo, you lack one tooth. Nagsagad ako hibi, kag wala madayon ang amon klase, kay sagad ka ulo-ulo ang teacher ko. Pero sige, pagidang akong hibi, kinahuya ako. Pag-abot sa balay, dayon ko panugid kay nanay. Dayon ako gindala sa dentista, kag gintakdan sang bansil nga gold sa kilid. The following day, siling ni sir, abaw, do nagdugang ang katakom ni Amparo, karon nga may bansil na siya. Naghihum-yuhom ang mga classmates ko, tita. I have to close now. Akon isog po naman sa next letter ko. Good luck, good health, and God bless us all. Thank you so much for everything. Lovingly, Lola Amparing. And tita, please kindly read my tula. Thanks a lot. Ang buhay ko ng high school, napakasaya ang nadaanan ng high school pa. Nagkaroon ng maraming kaibigan, mahal na mahal sa aming klasihan. Dahil sa mabuting pagsama-sama, kung mabait ka palagi, kahit sino lang bumabati. Alam ng lahat na walang-wala ka, ngunit marami pa ang naaawa. Ang saya-saya ng buhay kung lahat nakakausap, walang kagalit o kalaban. Palagi may kasiyahan. Wastong ugali, huwag kalimutan, upang kaligayahan makamtan. Binabati ka kahit sino man. Laging masaya ang kalooban. Naalala ko ang buhay noon, nagtitiis lang para sa karunungan. Kaya sa awa ng Diyos natin, nakamit ang kaligayahan, titiisin ang kahirapan. Balang araw, huhulog ang grasya. Ang Diyos ay nandyan kahit saan-saan. Badang huli, kakamit ng kaunlaran. Naalala ko, naging dama sa Reyna, nakamusa rin sa isang barangay. Nakakamit ng unang gandipala sa paligsahan sa sayaw. Kaya naranasan ang kaligayahan, napawi rin ang kahirapan at pagtitiis. Tita Regine, sana magustuhan mo ang sariling sikap na tula ko, pati ang lahat ng mga listeners mo sa iyong programa ngayong hapon. Sana may makuha kayo na leksyon. So thank you so much and love lots, Lola Amparing. Look, coincidental, no? That's two stories we have sa Siling Hapon talk about school days, elementary days, high school days, sa case ni Lola Amparing sang high school days niya. May term na subong mo, may joke na Lola Amparing, ang mga young ones subong. Don't be assuming. Joke. Siguro, no? Since ikaw, ang ginapakitaan sang kaayos, ang tatlo ka mga boys, mga classmates, well, who knows, basi ko ng imong gut feel is tuod gid man, no? As in insakto man, nga, basi the three of them or one of them is naluyag sa imo. But since nahuya sila, not any one of them, no, ang nagpahayag sang ilang paghanga or paghigugma sa imo. So, pwede man, no? Siguro pwede man nga nahamutan ka lang gid nila. It could be a sisterly love nga ilang na batyagan towards you, or we do not know, it could be something else. But anyway, sa imo nga pagpamatyagan, daw feeling mo daw nahuya lang gid man sila yan, no? So that's why gid sila sang may ginbungat. But according sa imo, if any one of them may ginbungat lang gid, who knows, basi isa pa sa ila, no? Ang imo nga nanginban ang subo. And you are right.
Kung hindi ukol, hindi bubukol. But I know nga gina-treasure mo gid ang inyo nga nangin pagsasama sa adto, especially ang inyo nga friendship, ang inyo nga mga paglagaw-lagaw sa una ya ka simple lang gid sang life, no? Ang mga teenagers kung magwa, it's either magdayan-dayan lang, makadto sa plaza, mangulabo, mangwa prutas, mang santol, mang lumboy, mang sarguelas. Namo na yan, no? Ang trip sang una, baw, subong. Samay ka na friends. Ati online na lang no? Puros games mo. But anyway, it's really good to recall ang mga inagyan sang una, the good times and the bad times. Kanami lang gid. And especially, magkilita ay naman liwat, mga classmates, mga good friends. Wow, grabe ang hidlawanay. We enjoy also your stories sa sining hapon, Lola Amparing, and I know you remain close to the hearts ng sining mga nanging good friends mo, the 3 boys sang high school ka mo. So salamat gid for sharing again diri sa kahapon lamang program. Enjoy your day, Lola Amparing. 3 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng GID sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paglingaw-lingaw sa mga istorya nga gina-share diri sa KLP. Boss naman for this afternoon mga light lang, no? Light nga mga stories kung sa movie pa feel good. Pero kung may dira ka mo nga mga dibdiban nga mga istorya, may mga hugot ka mo dira, pwede gid i-share ninyo diri sa KLP. I-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipidaladayon. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, and I would be waiting for your stories. Alexis ang miyag-aw ang ato nga winner last week. Mag-reach out ako sa imo, mag-communicate ako sa imo, and we will prepare ang ato nga pag-interview sa imo through video call para sa siningang Saturday. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo for the time that you shared sa akon sa sininga hapon. I hope was updanay gihapon kita kag magadamo pagid kita nga maga-updanay. Diri lang sa kahapon lamang program with Tita Regine. Madamong gid salamat. I'll be with you again tomorrow, God willing. Thank you very much. Good afternoon and God bless.